Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na kaligad sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 65 dias na lang kagapaskwa na. Ini ang Bombo Hanay sa udto kagini si Bombo Chama Blanco Hoover. Adlaw kita sang Biyernes, thank God it's Friday, Oktubre 22 or 21, tuig 2022. Sa mga headlines, top story of the day. Ginpaiway nga 11 ka oras ka power interruption sang Oktubre 16 na yunon, subong nga Domingo, Oktubre 23. Mangunguma nga nagapamigado, ginpasalig pa. Sa dugang pa nga mga balita lokal, ginpahig masobra 200 ka mga baboy, dugang nga gindepopulate mangod apektado sa African swine fever. Mayor Jerry Treñas ini pag-i-revise sa executive order sa pagdumili sa mga unvaccinated nga makasulod sa patio. Kag ano bala ang kaundan sang resolution sa libel case ni Congresswoman Jam Baronda batok kay Kagawad Plaridel Nava. Aton sining hibalon driman sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita nasyonal. Si President Bongbong Marcos nagpahayag nga magabiya lamang ini sa Department of Agriculture bilang tiglikom kung structural changes ang mapatigayon. Kung mayara na sang pagbago sa structural or sa structure sang Department of Agriculture katulad sang Department of Health. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon ang presidente nagamando sa preventive suspension batok iya sa kay Director General Gerald Bantag. Ini kasunod sang kamatayon sang ginapayag middleman ang ginkontak sa pagpatay sa kay Percival Percy Lapid Mabasa. Sa dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa udto, ang Philippine Drug Enforcement Agency ang may panibag-o nagkaroon nga chief ini sa persona ni retired Philippine National Police Special Action Force Commander Moro Virgilio Lazo. Ini gina-point ni President Bongbong Marcos bilang panibag-o sining Philippine Drug Enforcement Agency Chief. Ini kasunod sa aton sining mga kabombo sa pagpanaog man sa pwesto sang Anaya PDEA Chief sa aton sining karon nga mga kabombo. No, ining si ang ginmuslan niya sini sa aton sining mga kabombo ti amo ang sadto man iya nagpungko diri bilang chief sang Philippine Drug Enforcement Agency. Di mga panerbisyon na ini karon si Lasso bilang full-time nga chief sang Philippine Drug Enforcement Agency. Sa aton sini nga mga kabombo. Amo ni madalag ko ang mabalita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa DYFM Bombo Radio Iloilo. By the way, ginbuslan niya si former PDEA Chief Wilkins Villanueva, Director General sang PDEA. Sa sulod sang 20 katuig nagpabilin as or nagpanerbisyo bilang PDEA Chief. Ginpasalamatan niya sini sa aton nga mga kabombo ang Marcos administration. Ano ayhan ang mga iplastar sini nga programa sang anay SAF Commander nga si Police Colonel
o retired police Colonel Moro Virgilio Lazo. Muni madalagkuhan ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining ang pagpangalagan diriman sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kasunod karon sang problema naton sa aton siniiyang agrikultura, si President Bongbong Marcos nagpahayag na hindi ini magpanawag sa pwesto kung hindi niya maplastar ang Department of Agriculture. Siling sang presidente, may mga mahimo ang presidente iya nga hindi masarangan sang isa ka tiglikom lamang sang isa ka departamento. Agod nga ini ang maplastar. Ini kasunod man sang panawagan sang kadamaan nga dapat mayara sang full-time agriculture secretary agod nga makahatag sang nagakaigo siniya nga pagtamod direkta sa problema karon naton sa agrikultura. Hambal sang presidente sinya dapat ang function sang Department of Agriculture ang ma-institutionalize kag mayara sang patigayunon nga structural changes para iya nga makapatigayon na sang mga appointments ang presidente sa Department of Agriculture. Pananglitan nga matuman na ina ang tinutuyo sa presidente, amo palang inang tion nga ini ang magapanaog sa pwesto. Sa karon sa aton siniya nga mga kabombo kung problema sa agrikultura ang aton sini nga pag-istoryahan. Problemado katama ang agricultural sector sa pungsod na Pilipinas. Nga sa karon ang nabalaan na lang iya nga solusyon sa aton sini mga opisyal amo ang pag-import ng problema kita iyas kalamay pero wala man sa problema sa kalamay pero ang solusyon diri importasyon. Problema kitas palay ang aton siniyang food security sa aton sining mga kabombo, ang solusyon sa aton nga gobyerno importasyon. Nagproblema kita iya sa isda, importasyon man gyapon ang sabat. Ano pang ining iban sining mga problema ang sabat dira sa aton sining gobyerno importasyon. Pinaagi karon sa importasyon do kasubong nga aton sining sinikaran ang mga mangunguma nga nagatalikod nagatalikod ang mangunguma, nagalatay kahon ang gobyerno isa kadako nga tawo nga sinikaran niya gulpiada ang mga mangunguma kunti mumo karon sa talamnan. Amo na ang sitwasyon karon sa aton sini nga mga mangunguma diri sa pungsod na Pilipinas bangod nga tiduway kasubong iyang ginaulikdan kag ang ginabuligan iya sa aton sini mga opisyales amo ang mga mangunguma sa iban sini nga pungsod nga kun sa diin amo tuyang ginabuhi nila pinaagi sa importasyon. Ang detalye sa mga balita karon kag dugang nga mga issues kag impormasyon panumbalikan naton sa padayon nga pagpalayag sang bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre 21, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 65 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mahigit 100 residente inilagay na po sa preemptive evacuation dilan pa rin sa bagyong si Obet, yung ilang lugar dyan sa dulong bahagi ng Luzon. Ang bagyong Obet naman, bagyang bumagal bago ang inaasahang pagdaan nito sa by extreme northern Luzon ayon sa Pag-asa.
Samantala pa rin ang Pangulong Marcos iniutos ng pagsuspinde sa Direktor ng Bureau of Corrections na si General Bantag kaugnay pa rin sa pagkamatay ng tinaguriang middleman na pumaslang sa broadcaster na si Percel Lapid. Nasa 11 pulis naman ng National Capital Region Police Office kinasuhan ng kidnapping kaugnay sa misteryosong pagkawala ng mga sabungero sa lawigan ng Cavite. Samantala pa rin, doon naman sa Pangasinan, 4 na ang sugatan sa nangyaring pagkulaps naman sa tinatawag na tulay sa Bayambang, kung saan nga ay may follow-up tayo kaugnay pa naman na natura namang usapin. At sa international news naman, ang Iran nagpadala ng military trainers sa Crimea para tulungan ang Russian forces sa paggamit ng kamikaze drones, ayon yan sa Amerika. Samantala pa rin sa sports balita sa NBA, abay si James Harden at Philadelphia Sixers lumasap ng ikalawang talo kanina kontra naman sa Milwaukee Bucks. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, iniulat ngayon ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Ngayong araw, nasa 162 mga residente na ang inilikas naman sa sinagawang preemptive evacuation dalan pa rin sa bagyong si Obet. Ayon sa NDRMC, nakakaranas din ng pagbaha sa 11 nga mga lugar kung saan nga lahat ay sa lalawigan ng Cagayan, lalo sa may lugar ng Cagayan Valley. Subalit sa kabutihang palad naman ay walang naitalang namatay at nasugatan. Sa ulat naman kanina ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, tinatayang magiging direksyon nga ng bagyo ay patungo naman sa may bagay ng extreme na northern Luzon at meron pa tayong dagdag ng mga detalye kaugnay pa rin sa natura namang paglapit pa ng bagyong si Obet. Bombo Weather Update. Nasa na ba ngayon ang bagyong si Obet? Bombo Dennis nasa Weather Center ng Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis. Go ahead, Bombo Dennis. Ito na ang crucial na pagkakataon para dito sa ating binabantayan na Tropical Depression Obet. Bagamat nananatili sa tropical storm level, sabihin ay mahina lamang na bagyo, ay kinakailangan pa rin natin paghandaan sapagkat itong tanghaling ito hanggang mamayang hapon ang closest approach dyan sa may dulong hilagang Luzon, extreme northern Luzon sa ibang katawagan. At inaasahan nga ang matinding mga pagbuhos ng ulan kahit ito ay nasa tropical depression category lamang. At sa data ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 205 kilometro sa silangan yan ng Basco dyan sa lalawigan ng Batanes. At yung kanyang movement o pagkilos ng bagyo ay westward pa rin, horizontal level. At ito ay nasa bilis na 20 kilometers per hour. At mas mabagal ng konti kung ikukumpara kanina na nasa 30 kilometers per hour. Yung kanyang taglay na lakas ng hangin ay 45 kilometers per hour pa rin at ang gustiness ay nasa 55 kilometers per hour. At inaasahan na mananatili sa ganyang kalagayan hanggang mamayang gabi bago inaasahan na medyo lalakas pagka nakalagpas na dun sa mga isla dyan sa extreme northern Luzon. Dahil nga dito ay nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes at pati na yung Babuyan Islands at yung northeastern portion ng mainland Cagayan. Partikular na yung bayan ng Santa Ana at Gonzaga makakaranas ng pabugso-bugsong hangin at mga pag-ulan na dala pa rin direkta ng bagyong Obet. At dahil nga dito, yung forecast track ng PAGASA ay sinasabi na yung paglapit ng naturang bagyo ay makaka-apekto rin sa iba pang parte ng ating bansa, partikular na dyan sa northern Luzon region. Ibig sabihin, yung Ilocos at Cagayan Valley region ay makakaramdam pa rin ng epekto kahit hindi direktang dadaan sa Luzon landmass ang naturang sama ng panahon. Maliban nga dyan ay may mga localized thunderstorm din na may experience sa kabuuan ng ating bansa, lalo na sa bandang hapon at gabi. Bombo Elmar? Bombo Dennis, si bagyong si Obet, ano ba to? May malalakas ba itong dala ng pag-ulan o marami bang ibubuhos niya sa mga lugar na dadaanan dyan sa dulong bahagi ng Luzon na Bombo Dennis? Well, ang magandang balita
balita dito, Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi gaanong malakas yung taglay na hangin ng naturan sama ng panahon at hindi rin naman grabe yung kanyang mga pag-ulan na dala. Mapapansin ng ating mga kabombo sa pinapakita natin na data mula sa himawari ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Yung palatandaan natin palagi na binabanggit pagka kulay pula ang sentro ng bagyo, matindi yung mga pag-ulan. Pero kung mapapansin ninyo, kulay blue at dilaw ang ipinapakita nito. Bagamat may bahagyang pula na sa ilang parte ng naturang sirkulasyon, hindi ganun katindi yung mga pag-ulang dala nito. Ganun pa man, mag-ingat pa rin yung ating mga kababayan, lalo't saturated na yung lupa dyan dahil dun sa bagyong Neneng at medyo ilang araw na rin na nagpapaulan o naghahatid ng mga pag-ulan ang naturang bagyong Obet sa rehiyon ng Luzon o extreme northern Luzon, kaya pag-ingatan pa rin ng ating mga kababayan. Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan ng Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, naghain ng reklamong kidnapping ang National Bureau of Investigation NBI laban sa 11 anti-drug operatives ng National Capital Region Police Office o NCRPO at 4 na mga sibilyan kaugnay pa rin sa pagkawala ng 4 na sabongeros. Diyan naman sa nangyari sa lalawigan ng Cavite nitong nakalipas na taon. Sa complaint na may petsang Oktubre 19, kinasuhan ng NBI Task Force Against Illegal Drugs ang mga personahe ng NCRPO dahil sa pagkawala umano ng magkapatid na sina Gio at Miko Mateo, Gary Mactreo Jr. at Ronaldo Añanueve noong Abril 13 ng nakalipas na taon. Yung mga respondents sa kaso ay kinilala naman ng NCRPO Regional Drug Enforcement Unit at Chief Colonel Ryan Orapa na sina Lieutenant Jesus Menes, Staff Sergeants Roy Pioquinto at Robert Tras, Corporals Alric Natividad, Troy Paragas, Ronald Lanaria, Ronald Montibon, Rinaldo Seno, Rosel Solomon at Crystal Rosita. Police assets sa Sinicasio at Nicolas Manio, isang nagangalang Angelo Atienza at tinatawag na Boss Mark. Ayon sa NBI, nakuhanan pa sa isang closed-circuit television o CCTV yung mga footage ng pagdukot sa mga suspect ng dito naman sa mga biktima. Maliban naman sa kasong kidnapping, kinasuhan pa ang mga ito ng serious illegal detention at paglabag down ng Anti-Enforced and Involuntary Disappearance Act. Isinampa ng NBI ang naturang kaso bilang parte pa rin ng kanilang investigasyon sa mga nawawalang individual, daran pa rin sa police anti-drug operation at yung mga nawawalang cockfighting aficionados o mga sabongeros na subject ng Senate investigation. Samantala pa sa kabilang banda sa mga iba pang mga balita, mas maraming Pilipino pa rin ang pabor sa pag-upo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang kalihim ng Department of Agriculture. Ito ang ipinagmalaki ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Undersecretary Cheloy Garafil. Batayan niya sa survey ng Publicos Asia. Kasunod na rin niya ng pahayag ng Pangulo na hindi pa niya nakikita sa ngayon na kailangan na niyang umalis sa ahensya. Ayon pa kay Garafil, base na rin sa survey, lumitaw na nasa 63% ang sang-ayon sa pananatili ng Pangulo bilang Agriculture Chief. 15% naman ang hindi sang-ayon at nasa 22% naman ang undecided. Isinagawa nga ang naturang survey noong Setyembre 16 hanggang 20 ng kasalukuyang taon na niluhukan niya ng mahigit 1,000 adult respondents. Matatanda ang sinabi ng Pangulong Marcos na nagpasya siyang hawakan ang naturang ahensya para ipakita sa mamamayan na pinaprioridad niya ang sektor ng agrikultura. Mamaya abangan pa ang detalye, may update naman tayo dito po naman sa panig ng PNP at DILG sa sinasabi daw na namatay na itong middleman na sinasabi may koneksyon dito naman sa pagpatay sa isang kilalang broadcaster sa Metro Manila. Pero ang Pangulong Marcos iniutos na rin na suspindihin yung Director General ng Bureau of Corrections kaugnay pa rin sa pagkamatay daw sa middleman, kaugnay pa rin sa pagpaslang nga sa broadcaster. May mga detalye pa niyan si Bombo Chill Emprido.
Kasalukuyang nasa ilalim ng preventive suspension ngayon si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Ito ay matapos na ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Justice Secretary Crispin Remulla na suspindihin si Bantag kasunod ng pagkamatay umano ng middleman sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Ipinahayag ito ni Remulla kasunod ng paglabas sa 42 years na old na PDL o Persons Deprived of Liberty na si Crisanto Villamor Jr. na namatay nga nitong Martes, October 18, alas 3 ng hapon sa loob mismo ng Bilibid. At ngayon nga ay hinihintay na lang ang final result ng autopsy na nakatakdang ilabas ng medical legal team ng National Bureau of Investigation para malaman kung ano talaga ang kinamatay ng nasabing middleman na may kaugnayan sa issue ng foul play sa pagkamatay nito. Pakinggan natin na naging pahayag ni Justice Secretary Crispin Remulla. Kahapon ko lang nalaman itong Bucor angle nito because I was never informed from October 18 about this. Kahapon lang when Secretary Abalos called me that the person had died. No? So I tried to find out everything I could, and we had a conference prior to the press conference of Secretary Abalos. Actually, kami ang magkasama. No? Kami ang magkasama ni Secretary Abalos. And then with the police, we were briefed about the Percy Lapid case. And then I went to the President to tell him about this. And what was the reaction of the President? He asked me to preventively suspend Undersecretary, Director General Gerald Bantag of Bucor, so that there may be a fair, impartial investigation on the matter, so that all doubts will be put to rest that there are no sacred cows in this administration. And at the same time, that he asked me to appoint an OIC in New Bilibid from an order of the President. We'll be appointing Gregorio Catapang Jr. as OIC of Bucor. Gregorio Catapang Jr. was the Chief of Staff before of the Philippine military, the whole Philippine military. Ayan nga ang tinig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, nasa kustodiya na rin ng Philippine National Police ang isa pang hinihinalang middleman sa pagpaslang kay Percy Lapid at nakakulong umano ito sa isa pang jail facility sa Taguig. Itinalaga naman ngayon si former Chief of Staff Gregorio Catapang na bilang bagong officer in charge ng Bureau of Corrections. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, ang Philippine National Police tiniyak din ang seguridad naman sa kaligtasan ng isa pang middleman na buhay pa. Dito po naman sa controversial pa rin sa pagpatay sa isang broadcaster. At may mga detalye naman yan si Bombo Marlene Padiernos. Tiniyak ngayon ng Philippine National Police na mahigpit nilang binabantayan ng seguridad ng isa pang middleman na itinuro ng self-confessed gunman na si Joel Escorial. Kasunod ito ng pagputok ng balitang namatay ng isa pang umanong middleman na kumontak sa grupo niya na Escorial mula sa loob ng New Bilibid Prison. Sa isang pahayag ay nilinaw ni Special Investigation Task Group Commander at Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Craft na ang sinasabing middleman na hawak nila ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, habang ang napaulat namang nasawi ay nasa loob ng Bilibid na kinilala naman na si Crisanto Palana Villamor. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni General Craft. Tandaan nyo po, 6 po yung sinabi ng ating gunman na sila nagtrabaho. So 2 po itong ating middleman na kumontak po sa kanila. At yung isa nga po ay nadidito po sa BGMP. So, sinecure po natin yan. At kaya nga po nagkakaroon po ng autopsy para malaman po kung anong tunay na nangyari dito. Mga kababama ka Star Nation, para sa dagdag na kaalaman ng lahat, linawin lang natin na ang Bureau of Jail Management and Penology ay nasa ilalim ng Department of the Interior and Local Government, habang ang New Bilibid Prison naman ay nasa ilalim ng pamamahala ng Bureau of Corrections. Nasaklaw naman yan ng Department of Justice. Kung maaalala, namatay si Villamor sa kaparehong araw kung kailan iniharap ang self-confessed gunman na si Escorial sa media, kung kailan
Kanila naman niya inamin na mula sa loob ng bilibid ang nagbayad sa kanilang grupo ng 550,000 pesos kapalit ng buhay ni Percy Lapid. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan ang detalye, makikimusta tayo sa ilang mga palengke sa Metro Manila sa presyon pa rin ng gulay at yun na rin sa bumagsak na tulay doon po naman sa lalawigan ng Pangasinan. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot orange. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan. Hot rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naglaan ang Parañaque Local Government Units ang nasa 100 million pesos na pondo para yan sa pagbili ng New Generation COVID-19 vaccines. Ayon kay Parañaque Mayor Eric Olivares, nakatakdang bumili ang lokal na pamahalaan sa unang bahagi ng susunod na taon ng tinatawag na bivalent COVID-19 vaccines na napaulat na nagbibigay ng karagdagang proteksyon laban yan sa bagong Omicron subvariants na XBB at XBC. Ipinunto ng alkalde na ang pagbili nila ng second generation vaccines ay kailangan sa gitna yan ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa mga taong fully vaccinated na at boosted. Ipinag-utos na rin ng lokal na ehekutibo sa kanilang treasurer ang paghahanda ng pondo para sa pagbili ng naturang bakuna. Una na rin binigyang din ni Go Negosyo founder Joey Concepcion ang kahalagahan ng pagdadala sa bansa ng bivalent COVID-19 vaccines para masustain ang economic recovery, kasabay na rin yan ang pagsibol ng mga bagong variants ng Omicron. Inihayag naman ni infectious disease expert Ronjen Salante ang posibilidad na mayroon pang mga hindi na-detect na kaso ng Omicron subvariants na XBB cases sa bansa na pinaniniwala ang highly immune evasive kumpara yan sa BA.5 na itinuturing ng dominant subvariant ng Omicron sa buong mundo. Sa ngayon, meron ng 81 pasyente na dinapuan ng Omicron subvariant XBB at 100 mahigit naman na cases ng XBC subvariant sa Pilipinas. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita sa isinusulong naman na random antigen testing doon naman sa public transportation. Pero bago ang balitang yan, samantala muna, patuloy pong dinidigyan sa Senado itong budget sa Department of Human Settlements and Urban Development. Ano kaya dyan ang kaganapan? Bombo Raymond, nagawa sa Senado. Nagpapatuloy hanggang sa masandaling ito yung pagdiniga ng Finance Subcommittee kaugnaya sa proposed 2023 budget ng Department of Human Settlement and Urban Development at ito ay nagkakahalaga ng nasa 3.95 billion pesos. Itong si Secretary Jose Acuzar ang nagpresenta ng kanilang pambansang budget at abangan natin mamaya kung ito ay maaprubahan. Samantala, ito bad news naman dahil ipinagpaliwanag
pinapaliban muna ng Finance Subcommittee na pinamumunuan ni Senator Marcos ang pag-aproba sa proposed 2023 budget ng Climate Change Commission. Ito ay matapos nakukulangan si Marcos sa kakayahan ni Climate Change Commission Vice Chairman Robert Borge. Sinabi ni Marcos, kanyang pinasumite nito ang accomplishment report si Borge kaugnay sa mga nagawa sa komisyon. Ayon kay Marcos, partikular na nadismaya siya sa pagpapatupad ni Borge ng Climate Change Commission policies at local projects para maibsan ang epekto o impact ng climate change sa ating bansa. Inihag ng senadora na hihintayin nila ang submission ni Borge at pag-aralan bago isumite ang report sa Mother Committee of Finance at irekomenda sa plenaryo. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos. I'm sorry, I'm not a diplomat, and I need to get this done very quickly. Maybe you can just submit what you see as your accomplishment as the CCC. The People's Survival and the Green Funds have their own problems, but I think that your inability so far to deliver on climate change policy as well as implementation of the local projects has been a real downside to your budget. We're unable to increase until such time as we can see output. Thank you. All right, with that, I will go over this and I will await your submissions. I hope they're a little bit better than the previous ones, and make my committee report to the Mother Committee of Finance and thereafter to the plenary. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Balita naman, hindi suportado ng Department of Health ang panukalang ibalik ang random antigen testing sa public transportation sa gitna ng pagkakatala ng bagong Omicron subvariant sa bansa. Paliwanag kasi ng Department of Health na madidetect lamang ang naglitawang bagong Omicron subvariant sa pamamagitan ng pagsasailalim sa genome sequencing sa samples na nakolekta mula sa RT-PCR tests. Kaya naman, hindi kayang madidetect ang virus lineage mula sa antigen samples lamang. Ginawa ng DOH ang naturang paglilinaw kasunod ng proposal ng Octa Research Fellow na si Dr. Guido David bilang partian niya ng hakbang para makita ang tunay na bilang talaga ng mga dinadapuan ng COVID-19 sa bansa. Kung magugunita na nagpatupad na noon ang Department of Transportation ng random antigen testing sa mga pasahero para mapigilan nga ang hawaan ng virus noong buwan niya ng Enero ng kasalukuyang taon. Sa panig pa rin ng Department of Health, patuloy pa rin ang kanilang paalala na sa pamamagitan ng pagbabakuna at pagpapabooster ay may iwasan ng severe at critical at gayon din ang kamatayan mula sa sakit. Samantala muna, maki-update muna tayo sa ilang paglilibot ng ating Bombo News team. Kaugnay pa rin sa presyuhan ng mga gulay sa merkado. Maraming mga lugar sa bansa ang sinalanta po nitong mga nagdaang mga bagyo. Sitwasyon naman mula kay Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, hindi ramdam ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng mga gulay. Bunsod yan ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa merkado. Sa panayam ng Bombo Radyo sa mga nauna ng mamili ng mga gulay, gayon din ang ilang pang mga sangkap na gagamitin sa pagluluto, wala naman daw umanong paggalaw sa presyo ng mga bilihin, lalo na ang presyo ng mga gulay. Ayon kay Ashlyn, isang medical student at mag-isa lang na naninirahan, sa palengke daw talaga siya namimili ng mga produkto instead na sa mall. Bagamat sa palengke hindi raw niya ramdam ang pagbaba ng presyo ng mga gulay. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Ashlyn. Ngayon po, kasi mag-isa lang din po akong naninirahan dun sa kung saan pa ako nakatira. Bali po, pag bumibili po ako ng mga gulay sa palengke po talaga para mas mababa yung presyo kumpara sa mga malls. Kasi mas malaki yung price difference pagdating sa mga gulay po talaga. Ngayon, tinanong ko yung nagbebenta, 130 pa rin naman yung price po ng binili ko pong kamatis. So sa ngayon po, sabi niya wala pa naman pong difference. Yan ang bahagi ng payag ni Ashlyn. Samantala sa payag naman ni Patricia, isang nursing student, ang lahat daw ng kanyang mga bibilhin na gulay ay gagamitin nila sa school at inaasahan na raw niya ang pagtaas ng mga ito. Bunsod pa rin niya ng pagtaas na rin ng ilan pang mga bilihin. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Patricia sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Inaasahan na po namin na tataas yung presyo ng gulay dahil
bumababa po yung ekonomiya ng bansa. So, hindi na po nakakapagtaka kasi sa gasolina nga po tumataas gulay pa kaya. Una rito, nagkaroon kasi ng pagbaba ng presyo ng mga gulay sa ibang pamilihan sa Metro Manila kahit na ang ibang produkto sa merkado ay tuloy-tuloy ang umento. Kung dati ang presyo ng ampalaya na nabibili natin mga kabombo ay aabot lamang ng 150 pesos kada kilo, sa ngayon ay nagkakahalaga na lang ito ng 100 pesos kada kilo. Ang siling labuyo naman ay bumaba rin ng 50 pesos, nagkakahalaga na lamang ito ng ngayon ng 350 pesos per kilo. Gayun din sa pechay, mabibili na lamang ito ngayon ng 60 pesos kada kilo. Samantala, ang presyo ng sibuyas ay mabibili na lamang ngayon ng 180 pesos mula sa dating presyo na 200 pesos. Bagamat mga kabombo ka Star Nation, kung tutuusin, isa itong magandang balita sa mga mamimili. Ngunit hindi raw nila naramdaman ang pagbaba ng presyo ng gulay sapagkat mataas pa rin daw ang ilang mga bilihin sa merkado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa Kamara, may reaksyon ang ilang mambabatas kung pa rin sa epekto nitong foreign direct investment daw sa bansa at operasyon na rin ang controversial na POGO kung saan nga nasa ligan nito ay mga Chinese nationals at iba pang mga usapin mula kay Bombo Annalise Soberano. Kinontra ni House Ways and Means Committee Chairman at Albay Representative Joey Salceda ang pahayag ng Department of Finance na mayroong negatibong epekto sa Foreign Direct Investment o FDI na pumapasok sa ating bansa ang mga kontrobersiya na kinasasangkutan nga ng Philippine Offshore and Gaming Operators o POGO gaya ng mga naitalang krimen at kidnapping. Sa pagdinig ng House Committee on Labor and Employment, sinabi ni DOF Undersecretary Shelo Magno na ang mga napaulat na POGO-related crimes ay posibleng magkaapekto sa FDI na kapwa gihigit na ikinokonsidera ng mga dayuhang negosyante. Binigyang diin muli ni Salceda na may mga umiiral na batas sa ating bansa ngayon na sapat para maresolba o matugunan ang mga krimen na iniugnay sa POGO. Banat ni Salceda, kung ang mga krimen ang dahilan para ipahinto ang operasyon ng POGO, ay dapat isara na rin ang mga iba pang industriya na sinasabing sangkot sa pagsasagawa ng mga illegal activities tulad ng Philippine Economic Zone Authority kung saan may mga naitala umanong smuggling activities. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Joey Salceda. Nanginayang din kasi ako dito because this is something, unang-una, hindi man ito gumagamit ng pera ng Pilipinas. Pera ng mga Chinese to. Nagkataon na tayo lang may batas kung saan pwede natin silang payagan na maglaro ng kasino. So, pero, Pilipinas lang ba? Pumunta ka ng Vientiane. Kaikot ko lang po sa buong ASEAN. I did my own tour to know why are power costs low in Thailand? Why are power costs low in Vietnam? In all these other countries where massive foreign direct investments are flowing. And then I saw, wow, the supposed Chinese ban on gambling is thriving in Vientiane. It's thriving in Phnom Penh. It's thriving near the Ho Chi Minh area. So I guess I'm not saying, well, that's their policy, probably because they think Cambodia and Laos are friendlier to China than the Philippines. So that's all, Mr. Chair. I wish I could share. Ang pahayag ni Representative Joey Salceda. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 28 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast sa radyo! Bombo! Samantala, mag-update muna tayo sa katatapos lamang ng mga NBA games. May mga detalye pa si Bombo Alayza Eclarinal. Nagtala ng unang panalo ang Milwaukee Bucks kontra sa katunggali nitong Philadelphia 76ers sa score na 90-88. Naghabulan ang dalawang koponan sa huling mga segundo ng laro kung saan nagpamalas muli ng MVP performance si Giannis Antetokounmpo na nagpakawala ng 21 points, 13 rebounds at 8 assists, dahilan para mapatumba nila ang Sixers. Nakapagdagdag naman ng 31 points, 8 rebounds at 9 assists ang 76ers superstar na si James Harden, ngunit nalasa pa din nila ang kanilang ikalawang pagkatalo. May tsansa pa sana na manalo ang Sixers pero nagmintis ang huling tira ni Harden sa huling sandali. Nasayang din tuloy ang ginawang diskarte ng dating MVP runner-up na si Joel Embiid na may 15 points at 12 rebounds. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, may tradisyon sa Brazil na tinatawag na Secret Santa o Amigo Secreto o Secret Friend. Ito ang popular na tawag sa Brazil para sa mga nagbibigay ng munting regalo tuwing Christmas kung saan gumagamit ito ng pretend name o apelidos. At sa mismong araw na lamang ng Pasko, nagkakaalaman kung sino ang misteryosong Amigo Secreto. Sa ating Christmas countdown, 65 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, basta Radyo, Bombo! Time, 33 minutos na kalikan sa takna, sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa giyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo, atensyon ha, sa aton sining mga kabombo. Pamati kag magtutok sa sining mga tinion. Agod nga makapreparar kamo kay ang ginpaiway nga scheduled power interruption sa nagligad sining Domingo, Oktubre 16 hiwaton or dayunon sa Pizza 23. Domingo man ina nga adlaw sa aton siniya nga mga kabombo. Yari karon ang kompormasyon mangin kaupon nato na spokesperson sa More Electric and Power Corporation, si Miss Joy Fantilaga. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa udto. Good afternoon, Bombo Cham, and good afternoon man sa aton nga mga consumers diri sa Iloilo City. Alright, may importante kita karon nga announcement para sa mga konsumidor sa More Electric and Power Corporation. Kay isang naligad sining Domingo ang gina-expectar sining 11 hours ang power interruption kag may tag 2 ka oras sa pila ka bahin diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Ginpaiway adto sa nakaligad sining Domingo, but this coming Sunday madayon na ini bala, Miss Joy? Correct ka, Bombo Cham, no? Ininggin paiway balang request sa National Grid Corporation of the Philippines nga kuntani matabo sa October 16, but because ang gin-request man naton sa ilang akon po ipaiway lang to isang Domingo because nga may ara kitang unscheduled power interruption nga sa sulod sa 7 ka oras sa Sabado sang kaagahon sa October 15. So subong nga Domingo dayon na ini, no, October 23, that's Sunday. And ang mga affected nga mga areas, yari ang mga masunod, no? 5 a.m. to 5 p.m., 12 hours, portion sang Lapas Feeder 3. To be specific, ang portion sang Barangay Balabago
halin dira sa may Royal Hotel pakadto sa may Coastal Road. So that's 12 hours. And then ang bilog nga lapas feeders 1, 2 and 6 maka-experience man sang duha ka oras ni interruption from 5 a.m. to 7 a.m. And ang portion sang Mandurriao Feeder 1, to be specific, ang portion sang Magsaysay, Lapas, Luna, San Nicolas, kag bilog nga napitasan kag Bantod. Kag ang Lapas Feeder 3 magluwas gid lamang sang Lopez Haina Sur, Norte, Baldosa, Divinagracia, Kaingin kag Balabago. Posilingon maapektuhan sang duha ka oras nga power interruption, ang Lapas Feeder 3 magluwas gid lamang sang Lopez Haina Sur kag Norte, Baldosa, Divinagracia, Kaingin and Balabago. And since medyo malawig-lawig man ini, ang more power magapatigayon na lang no sang ride-on activities from 5 a.m. to 10 a.m. Ang maapektuhan portion sang Lapas Feeder 3, to be specific, ang portion sang Lopez Haina Sur and Norte, Baldosa, Divinagracia, and Kaingin. And then ang portion sang Lapas Feeder 5, ang portion sang Burgos Mabini, Divinagracia, Rizal, Railway, kag bilog nga MacArthur, kag Aguinaldo. And then during our tie-up and isolation, maka-experience lang sang very quick lang interruption na mga 15 to 20 minutes before mag-start ang repair, and after from 5 a.m. to 5:15 and 6:45 to 7 a.m. ang bilog na Lapas Feeder 4 kag ang portion sang Lapas Feeder 5, to be specific, ang portion sang President Rojas, Danao, kag Laguda and Luna. Para sa aton nga mga konsumidor, since nga na-mention natin mga portion lang gid no, para nga hindi sila para mas at hagpagid sa ila, mas maayo nga pwede sila maka-message sa aton nga Facebook page, ang More Power Iloilo, or pwede man sila makatawag sa aton 24/7 hotline number nga 330-6673 para makapamangkot sila kung bala ang ilang street or ang ilang balay ang affected sa scheduled power interruption sa Domingo, October 23, 2022, Bombo Cham. Alright, Kitty, kung lang taon naton diri ang mga ginpang mention at nimo nga mga lugar, streets kag barangay affected feeders, lain na sang nakaligad sining Pitsa 16 sa Miss Joy mo kay sang Pitsa 16 tuya gin state kidto ang mga barangay. So but silingon nga may mga ginpang paiway kamo nga posible kung tani malakip sa 12-hour 2-hour power interruption na Miss Joy? That's correct, sir. May ara kita gin pati kayo nun nga feeder tie-up, no? That's why nga may ara kita nga very quick interruption sa bilog nga Lapas Feeder 4 kag portion sa Lapas Feeder 5 para nga i-tie up naton ang iban nga feeder lines, no? Sa iban nga feeder para nga hindi sila maka-experience ng mas malawig na interruption para mas fair sila sa long scheduled outage. All right. So hindi man gid sini iya masiling naton nga ang isa abi ka feeder kun may ara dira sang repair and maintenance kag ginapatigayon ang more tanan nga masakupan sini nga area ang madulaan sang power kunti portion lamang sini bangod man sa ginapatigayon sini nga pag tie up sa iban sini nga feeder line agud nga hindi makatugas ang tuman kalawig gid nga pagkadula sang kuryente, Miss Joy. That's correct. Effect na ini siya sang aton nga plan, no? Or I mean ang aton nga project nga part sang aton nga 5-year modernization project nga ma-modernize naton ang aton nga facility because sang load brake switches nga ginapang install naton, we have that pwede naton kung baga ma-tie up na ang iban nga feeder sa adjacent nga feeder para nga mas fair naton sila sa mas malawig nga interruption Bombo Cham.
Alright. Miss Joy, thank you so much sa confirmation kag sa pagpatagman sang dugang sini nga mga informasyon tuhoy iya sa power interruption this coming Sunday. Once again, good afternoon, ma'am. Thank you man, Bombo Cham, kag thank you gid sa management sang Bombo Radyo sa paghatag sa amon sang opportunity nga ma-inform naton ang general public in advance. Thank you and a good afternoon. Deriwavit si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson sa More Power Incorporated. Isaton sini nga mga kabombo, hindi man gid siling iyang kung nabilong ikaw sa lapas sa feeder, kung ano man dira nga number sa lapas feeder, no? Bilog na gid nga area ang madulaan sang power or maka-experience sang malawig sini nga oras sang power interruption. No? Kay man may mga tie-up nga gigapatigayon ang More Power, no? Para nga hindi man gid iya tanan kunti adtong mga linya lamang, no, nga kung sa diin nagakinanglan sang repair and maintenance sa aton sini nga mga kabombo sa mga luyag pagid iya nga maatagan, no, pwede man kamo anytime bukas man ang linya sang More Power kag sa ila sini nga page dira makapag-ingangot sa ila agod nga mahibaluan ang detalyado pagid nga area nga masakupan sining malawig nga power interruption sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ang oras naton 43 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri. Mga mangunguma nagpabutyag sa ila sini iya nga himubunot. Now, sa aton sini nga mga kabombo kay ti nagapamigado na sila do kasubong ginatunto kag way sila ginahatagan sa nagakigo ing tulupangod sa aton sini iya nga gobyerno. Lakip na diri banwa ang latest na informasyon man naton sa African swine fever diri iya sa banwa sang uton. No, kay may mga plano na diri ang provincial government but amo ning isa man sa mga dapat naton natagan ing tulupangod ang area kung saan nag-umpisa kang na-identify ang una sini nga kaso sa African swine fever ang banwa iya sa uton. Kay may informasyon kita nga may masobra naman 200 ka mga baboy ang ginapang depopulate kag ginapang lubong dito sa area nga kung saan kumadumduman kagapon sini kadlaw aton man nga gintalakay diri sa Bumbuhanay sa udto adtong reklamo sa pila ka mga pumuluyo sa barangay Batuan Ilaya nga nakalapot na gani iya sa boundary, no? Dito sa may barangay sa may banwa sang Tigbawan, pati mga CVO to sang Tigbawan nga nagaman sa border control point nagbatyag sang pagpalanakit sang tiyan bangod sa kabaho, no? Sining mga baboy nga ginapanglubong sa nasambit sini iyang lugar. Hibalo naton ina driman sa paday nga pagpalayag sang Bumbuhanay sa udto. Lakip na karon ang integrated ballistics result. Nag-abot na gid man bala, nauyata na gid man bala sang aton sini iyang Special Investigation Task Group nga amo ang idugang sa mga dokumento agod nga ma-file na ang mabakod sini nga kaso batok sa mga suspitsado sa Estancia Massacre. Ini kay iban pa nga mga balita, panumbalikan naton sa paray nga pagpalayag sa Bumbuhanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts akon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective kid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time, 49 minutos na nakalikan sa takna sa alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Standby man sa kay Bombo Peter Jan Bayaska. Inamay kantanan sa pagpatigayon sang protesta kag pagsingitan sang hibubunot sang mga mangunguma kasunod sang pigado siniyang paghatag sang nagakigo ing tulupangod sa mga programa agrikultura sang aton siniyang gobyerno kag daw kasubong na lang iya karon nga ang last resort sang aton sining gobyerno nga kun hindi naton malabot ang rice sufficiency, ang bastante nga supply sang sugar sa kakunano man iyang commodity, ang sabat dira importasyon na lamang. Sa aton sini karon iyang mga kabumbo, why na iya nagapalibog, why na iya nagapautok ang aton sini nga gobyerno kunti ma-import na lang sila ya. Kung si Senator Cynthia Villar pagani ang pahambalon sa inya ining mga fisherman, ining mga farmer, why is like kabalo sang climate change di dapat ang Department of Agriculture mo na diyang mahulag.
Sa aton sini nga mga kabumbo, kung sa diin ti mabatian mo mga kasubong sina iyang mga tinaga nagikan sa isa ka senadora. Do mga farmers naton nagakahuy-huy man ang ila sini nga pakoy. Dimla, check tabi si Bombo Peter Jan Bayas ka, PJB Master sa report please come in. Nagpatigayo no sa nga pagpikit kuning rally diri ang mga membro sang mga mangunguma sa idalom diri Bombo Doni ako na Bombo Champ no sa nga Pamangas diri iya karon kaya upod man diri ang nagkalain-lain man diri nga sektor iya sang mga mangunguma naton o kuning mga mamumugon ila binagid ni ang particular diri sa may parte sa probinsya sa Iloilo lamang ipalabot ilang ila sini nga mga sentimento kay subong nga sinimana naga-celebrar iya sang daw Farmers Week bala Bombo Champ na ang kalabanan diri nga mangunguma naton na Luzon daw antos man kag pinipensya diri sang tawag bala nga kabudlay sang pagpanguma sa karon kag isa ka nakalantaw nila nga isa ka nakadako mga nakapikto ang ining pagsinggitan na sang rice certification law dapat daw i-amend ko tani ini amo isa ka ginatanaw nila ka recent time ang ining mga hybrid nga mga binhi nibla nga daw sa pananaw nila daw hindi ba naka-benepisyo sa ila kaya daw isa na ni ka agi bumutsab siringon nga kung magtanom ka sini kag kuning kaso nga magani ikaw makabig naton nga daw isa lang ka agi bala binaw nga kung maayo ang patumasi mo so daw mga makabenepisyo nga nasuntaran pero kung sa sentro naman iya sa mga manguma naton nga daw na igo iya sa magagmay nga mga ulumhan lang bala nila bumutsam so daw hindi makabenepisyo ang kalabanan sila diri sa ila diri iya sa karon kag isa pa gid ginatanaw nga daw mabudlay para sa ilaman ang ining kamalanon iya sang tanan pagtimbuok sang presyo sang gasolina o kuning krudo kag recent time ti ang ining mga balaklo naton isa man ay kadako nga nakapikto sa ila kadaway na mabatyagan na ang presyo sang mga pangani nila ang way nagasaka diri Bombo Champ the same man sa mga iban nga nagatanom sa mga ulutanon naton ni bala so man isa ka gina singgitan nila sa sining mga miyembro sa mga mamumugo naton nga nagatipon diri sa tubang sang bahin sa provincial capital sa kabahin dala no si Ma'am Lucia Capadosya ang chairperson diri sa Pamangas under diri sa Maya Panay kag Gimaras Bombo Champ siya sa gobyerno nga tamdon ang problema sa manguma sa madugay nga panahon. Kay kalin pa sa una sa panahon ni Marcos Sr. May ginatanay siya nga programa ang masagana na hindi Nasa diin, yadto nga programa nakalugmok ang mangunguma sa utang. Sang permiro mayo na isang uli nalugmok sila sa utang. Tungod na disenyo kali ini ang masagana ng tinay sa bago nga binhi na disenyo sa abono, pestisidyo kag iban pa. Tugangan pa sang piste nga kulden kohol. So bali ang subong daw natabo gid nga ang presidente naton ti daw siya nagauyat bilang ga-control abi sang Department of Agriculture sa subong tinabatyagan nyo nga may ara nga siling daw naghalog abi o kon nagmayo mga buhi sa mga mamugo naton Ma'am Lucia. Tanaw namon gani nga sa subong daw nagdugang nagid gani ilang daw kay sa panahon subong ni Marcos Jr. kada simana hindi lang niya sinintimo ang saka sang gasolina kundi nga piso-piso gulpiada ya kagway na ganun. Samtang ang presyo naman niya sa mga produkto sa mga mangungumaya padayon iya nga nagalugmok ini. Tungod sang nahigot ini sa rice certification nga programa kasabihin ko na makabulig ini sa mangunguma apang resulta ang presyo ya sang produkto sa mangunguma halin sa palay basta sa tanan nga produkto sa mangunguma mo yang nagnubo mo napiktuhan samtang ang bugasya padayon ni sa gihapon yung gataas kagway ina sing kamaturan hambal ni Marcos Jr. na magnubo ang bugas ng 20 pesos. Kay presyo pa lang sa abono sobra na 3,000 ang kada sako. Diin bawion sa manguma ang gasto. Kulangan pa sa iba ng mga gasto patubig. Iban pa na wala man gani isang subsidyo ang gobyerno. Kung tani, kung suportahan sa gobyerno ining organic farming para makaiwas o kung makabuhin sa kagastuhanan sa manguma, mas yado di kanami itani.
So ang hybrid nga ni ang iban nga singgit sa mumugol nga siling benepisyo para sa madalagko yang gapargiya sa mga humayan nga ni pero sa mapigado nga nagasandig lang sang rainfit ang mga manguma nato do hindi gid kuno sila makabenepisyo. Hindi gid benepisyo. Bisan irrigated pa tungod sang tama ka mahal sang gasto sa pagpanguma subong. Amo man na ang iban nga mga tag-iya sa mga uluman, ang iban nga mga tag-iya ya, baligyan lang nila ila duka. Nabaligyan lang. Hindi man perdi sila sa gasto. Siyempre, diyan mo na yan, pero ang kaluluoy, ang gagmay mga ngumay, labi na nagaporsyento lamang, nagarindo lamang, kaya ang nagarindo mo yung nagagasto. Pag ang kaporsyento, ya, kung may ara siya sobra, may 100 sakos sa isang hektarya, may 10 sakos siya. Pero kung hindi makalabot nila, kung silingon mo lagi siya sa kwa. Te anong isa ka natanaw nyo taning himuon ka gobyerno today, Ma'am Lucia? Kaysa mo ng sitwasyon subong? Kahit may solusyon? Ang solusyon iya una, ipasogo niya ang agrikultura. Muna iya subong niya tagaan niya bugat. Kaya padayon sa muna nakita natin, padayon ang land use conversion. Kasi diin nagadugang kulang sang bugas ng pagkaon sa aton. So, siyempre, kung silingon, may rason na sila nga magbakal sa bugas iban nga pungsod, tungod kulang kuno ang bugas. Tungod man sa nakita nato, walang Diyos conversion. Ang nga bini, ginisla nila iya. Nga sang una ang tradisyonal nga bini, wala na iya ginabakal, aralan na sa mga ngumaya, kag wala na iya kinanglan sa kabuno, ang Mississippi. Amo nang kinalain, kag ang sige pagid nga hugot sang presyo sa gasolina mo pagid na ang grabe nga kinahibubunot namo sa Master? So, nabatang bababsam ang sentimento no, ni Ma'am Lucia Capadosyan no, sang chairperson sang Pamanggas diri sa may paray kag Maras kada amotong isa ka man pang sentimento nila nga daw subong ti do di nabagwantahan ang iban siniya bombo cham kuno nga mga gaparag-iya sang mga kauman. So daw gin pa matamat talagin pang baligya na lang kay daw sininti daw ay managabenepisyo sa nadre ang majority sa labanan ng mga manguma naton amo nang isa kag na singgit nila nga daw haluson. So apektado gid tanan ang ining mga mangungumat nga daw ay ginakabenepisyo bangod sa sining kamalalon ang una gid mga parte sa buno mga pesticide bla nagagamit nila sa pagpanguma. So kag barato man ang pagpabaligyan ay isang palay diri sa mga manguma naton do halos pwede na kuno makapaeskwela sa mga kabataan nila kada mismo makakauna labi sa mapigado sang 3 ka bisis diri sa isa ka adlaw pabutsam. All right. Walti madalo to ka report iwat para sa pangalaga sa Bambuanay Sogto ni kalaman sa Bambo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas kada consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Peter Jan Bayeska sa aton siniya nga mga kabumbo ti ginapanawagan sa mga farmers nga dulaon na ning rice tarification law sa aton sini nga mga tagpalamati kay ang rice tarification law napasar ini during sa tiyempo ni President Duterte kag ginapromisa sini nga makabulig ini sa aton iya nga mga mangunguma kag konsumidor kay may 10 billion ini banwa nga cash assistance sa sulod sang 6 ka tuig. So 60 billion pesos ini. Pero natapos na ang termino ni President Rodrigo Duterte daw way man mabatsyagan sang mga mangunguma. Naglabot pa iya sa punto sa aton sini nga mga kabombo nga nagdugang pang-igod sa aton sini mga nguma. Ang baligyan na isang palay o ang bakla na isang palay subong. Kagapon sandig iya sa asosasyon sa mga farmers dito sa Manyo Lucena. 14 pesos gilamang kada sako sa aton sini nga mga kabombo. Oh. Per sakto or per kilo? Per kilo? Ining mga mangunguma sa aton sini nga mga kabumbuhay man ini sila sang mambal naton abing kapital. Ang ila sini kalabanan nga ginahalinan sa ilang mga farm inputs ang naghalin pa sa
loans or inutangan para nga ini sila ang makapananom kag makapatubas sa tinutuyo nga eventuality makaginansya kag makadawa-dawa. Ugaling ano pang pagginansya karon sa aton siniiya nga mga farmers? Kay ang natabo sina diri Banwa months before sang harvest season, ang pungsod Pilipinas natigayon nga maka-import sang halos 4 billion metric tons sang bugas. Tibangod nga supisyente ang supply sang bugas bangod sa imported rice, diri kag nagakahalitan amat-amat nga ginapatay ang aton sini nga mga farmers. Tihamakon sini nimo Banwa, bangod nga nagaaralawas ang stocks sang bugas sa mga warehouse, mahambal iya ang mga traders, mahambal iya karon ang mga ang National Food Authority nga ti damo pa man aton bugas, ti basta magdamo gani ang supply sa aton sini iya nga mga kabumbo, naganubo ang demand. Amoy nang sa law of supply and demand mo sa aton sini nga mga kabumbo. So eventually, ang bakal sang palay sa aton sini nga mga mangunguma barato. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon barato ang bakal sang bugas or palay sa aton sini nga mga mangunguma, kay nagalalawas man lang ang stocks sa aton sini nga mga kabumbo, hindi malabot sang aton sini nga mga rice farmers ang target nga presyoanay. But silingon mapabarato sila para lamang ati mabaligya, mabakal ang ila sini nga produkto. Tihamakon mo ang presyo sang sako subong sang abono tag 3,000 pesos na. Ang presyo sang litro sang krudo, halos sa tagsa iya kasimana, dako ang pagsaka, may rollback gid man pero sinintimos. Sa pangkabilugan, sa farm input pa lang sa aton sini nga mga kabumbo, ayawan na iya kalagas kag nagapinangutang na ang mga farmers. Timbis kung tani nga buligan ini sang aton iya nga gobyerno sa nasiling ko na black gapon sining adlaw. Buligan ang mga mangunguma. For example, bisan magkalaputo-puto pa na ng National Food Authority. Ang importante sini, may padulungan ang pundo sang aton sini nga gobyerno. Sang sa kawaton man lang sang pila siniya ka mga opisyales. Ang kaban sang aton sini nga gobyerno. Katulad na gid lamang sang pagpamakal sang mga overpriced kag obsolete siniya nga laptop. Dumduman nyo pang isyu sang face shield kag face mask. Kaduha ka tatlo gin bakal sa overpriced man nga bili. Billions of pesos ang nabutang lamang sa walay tipulos. May nakapulos pero pipilagin lamang sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyang aton sini nga gobyerno makarealisar lang nga dapat gali hatagan sa nagakigo nga importansya mga mangunguma kay sila ining mga tawo nga nagabutang sang pagkaon sa babaw sang aton sini nga lamisa
sa tagsa lamang iya ka maghilapit ang eleksyon. Dira lamang kag ini silang makilalaan, dira lamang kag ini silang matalupangdan, dira lamang kag sila ang mahatagan sang importansya. After that, sa aton sini nga mga kabombo, ang senaryo, si gobyerno, yara sa likod sang mangunguma, si mangunguma, nagalatay sila nga duwa sa may kahon. Tikay tapos naman ang kinanglanon sang gobyerno, sang politiko sa kay mangunguma. Sinikaran niya ini karon si mangunguma, kunti haplakon to sa lutakon sini iya nga tanamnan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti madamo sang nagkagat sa pasalig sang administrasyon ni President Bongbong Marcos nga kung makapungko siya mangin 20 pesos na lang per kilo sang bugas. Sa aton sinimatag palamati. Ti pero kung lang taon mo subong, tagpila kilo sang bugas, tagpilang gantang sang bugas. Mahal sa gyapon. Ti paano pa makabawi? Before ini siya nga magbiya sa DA, kag mag-assign sang permanent siniya nga magapungko nga tiglikom, agod nga maghatag sa nagakigo sining tulupangod para sa mga mangunguma. Tiyang pamangkot, Mr. President Sir, saan-o ina? Ano ina nga tuig? Ano ina nga bulan? Basi maglampot sa punto nga ti, waay na iya sang may gana pa, kag interes nga magpanguma. Kay ti, maigo man lang sila iya sa pamirde. Waay man sila ginatagan tulupangod sang aton sinmo opisyales, sang gobyerno, kung mayara man ti, naigo lamang sa pasalig eh. Mga farmers dira sa Maynio Lucena, sa may interview na tonti, may mga programa kunong gobyerno nga dapat may ara na sang ginatawag nga alipat ako gapon to sang daw 2-in-1 program na kuno, correct me if I'm wrong, ati may binhi, may abuno nga ginahatag sa mga mangunguma. Ti years ago pa to nga pasalig tubtob sa Sinimatinon, why man sa gyapon nag-abot? Ginpunduhan nato ng build program. Amuning problema sa tahimik lang. Oh? Kay ti hipsanay lang mo. Ti pero anong mga build programa? Laban-laban siniguro ang sa diin to ganing nagrugpaas ka Taytay Bombo Umel. Ang Carlos P. Garcia Bridge to bala. Sa aton sinimatag palamate. Abot ko na aara pa da ang video ta. Diba siguro kung mambal, away na yan nadala sa build programa. May Taytay man dito sa may Davao, nga narusdak man. Ti ko madumduman nyo pa, nga ginpasulabi na to ng build programo nga ginpunduhan. Kay para nga makatukod kuno sang madamo nga Taytay, farm to market road, para nga ti ini sa gyapon interconnected sa transportasyon sang aton siniya nga mga produkto para sa aton kuno iya nga mga mangunguma. Ti paano mo pa matransport ang imo siniya nga produkto kung sa Taytay pa lang yung nga pag-aagyan mo, mahurog paas na. Ano, ginakibang ako mag-agi sa ungkap flyover, kag sa ganan. Oh? Sino man abi ang hindi matubuan ka fobia Bombo Umel, ano tabla? Ang ano anay, atong Carlos P. Garcia Bridge bla? Ha? Wag gidya sang namo sinimo sa aton sini nga mga kabumbo, hamakon mo banwa.
Gulpiada lang yan naghurog paas. Ginagyan to sang mga delivery truck. Mayo lang gani kay nauli-ulihi gawa ang tricycle nga may pasahero. Ti ko nagsunod abi dito iya sa may nagsunod abi to sa duwa ka nagasundanay nga mga salakyan. Kung ti hurog paas man sanday, sa aton sinimatag palamati. Ti makatalagam ang sitwasyon sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Nga kung sa diin ti kausik lamang ang kaban sa gobyerno sa hindi man iya mapuslanon sini nga proyekto. Kagsadtong mga panahon, mga kabumbong ati, daw halos kasubong iya nga imbis nga i-encourage naton ang aton sini nga mga mangunguma, daw kasubong pa nga gina-discourage na lang ini. Kay nga aman, ti manguma ka pa imo iya nga pirdi ka man, manguma ka pa imo iya nga ti hindi ka man maka tawag sini gani, hindi ka man makaginansya. Ti hambalon ka lang iya nga ibaligya na lang ng imo sini nga duta. Kay patindugan ta na lang na iya ka subdivision. Para nga ti wala na iya sang illegal settler kay mangin affordable man inistanan sa aton sini nga mga kabumbo. Ti tapos anong ekspektaron mo nga ginaistoryahan dito subong sa Senado pagwapo-gwapo Interbiniran pa nila iya ang mga kipap ni por Diyos por Santo. Ara na mo Mel. Kadamo na sang problema naton. Why not abi tutukan naton ining problema sa agrikultura? Kung ano paano kag mabuligan naton ang presidente sa kung ano mga programa pagit kiti amo niya nga inyo sinigin promisa sa nga nakaligad sining eleksyon, di ba? Sa aton sini makabumbo. Imbis bulig nga mapapayo sina Dre kag malabot naton ang aton sini nga handom nga mangin rice sufficient, may food security kita. Ti hurog paas na do kasubong sa amo sini nga taytayo. Ara pakita tablaw duay gid ta kung tani ni may natabo mo. Paglabot ito sa una natawabla. Sos! Maria Kagusep. Ti amo ni basta tahimik lang. Basta tahimik lang ta sa Bill program. Amo ni. Sa aton sin makabumbo. Ti inang mga karga na atong mga nauna nga nagurug paas Bombo Mel, ina may mga karga na ano na iya karga balas. Ang nagasunod sa iyo may mga karga nga bugas gro na laban-laban bugas gina. Ti maayo man tani nga may mga farm to market road, easy access nga makaulag aton sin mga produkto. Pero ti ano klase nga construction niyo? Tahimik lang. Kaluluo itong sa multicab nga nagasunod mong Bomel. Liwat bala, gamay-gamay. Ara gasunod daw nga multicab nga green. Kay may nagasakay sa likod. Ato na, napaw na, hindi itong galing multicab, mini truck. Atras gamay kita mong Bomel. Ara, bantay bala. Ara may sakayo. Dua pas nakbilog to, kung isa lang siya. Ara sa likod, dua. Tiwagig ka panginlaman ng isa ang sos! Di makon mo na banwa? Pila pagid ka mga proyekto nga gin-prioritize sa build program imbis kung tani nga tagan sa nagkigo nagakaigo kay tulupangod kag importansya ang aton sini nga agriculture sector. Sa aton sini nga mga kabumbo. Yan pamangkot, Mr. President, san o pa kag sino ang tulinan mo da nga makafocus sa agriculture sector bilang Department of Agriculture Secretary. 16 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa.
istorya kita African swine fever sa banwa iya sang uton. May mga lihok na di patigayunon ang aton sininga gobernador. Pero ano man, kung mangkuton aton mga barangay opisyal, gahulat man lang sila sa nga kung anong mando ni Mayor Sofronio Fusin mo. Pero tubtob sa sinima tinion, duway kita kabati kay Mayor Fusinao. Pahilayo lang do tanan sini nga barangay dira iya sa may banwa sang utondo malatnan na sang ESF duay gid kita kabati bisan pangatsi o kun ubo o righam lang ni Mayor Pusenao sa kun ano man biyang iya sini nga mga plano kag tinutuyo. Amo niya basta delikado sa tahimik lang mo kay ti suno sa mga opisyal dira sa banwa sang uton silently working sila kuno mo. Oh, tikita nyo naman to ang example sa tahimik lang. Hurog paas. Lakip na diri latest sa Estancia Massacre. Ara na man balang resulta sa integrated ballistics examination. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panungdom. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna sining launa balik sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby no sa kay bombolin si Badi i-check naton ang sining linya. Inamay kantanan sa latest update may mga informasyon nga nabaton diri sa Bombo Radio. Pinaagi man iya sa aton sining mga
means of communication dire kag subong man social media ti aton bulig kita ni sa aton sini nga gobyerno no? Bulig kita sa bahin sang local government unit sang banwa sang uton sa provincial government pinagi sa provincial veterinarian office no kag subong man sa Department of Agriculture kay may mga reports kita diri nga nabaton nga may masobra 200 naman kuno ka baboy nga ginpanglubong dito sa may Batuan Ilaya kagabi ti ining mga ginpanglubong depopulate ini kay gina suspitsuan nga apektado sang African swine fever. Kumpirmado bala ining nasambit nga impormasyon. Check ta si Bombo Lince Bade. Bombo Lince sa report ta please come in. Hindi pa matulid Bombo Cham sa local government unit sang Uton, Iloilo kung bala naglapta pa sa iban nga mga barangay ang African swine fever nga una nga na-detect sa barangay Bita Norte sa nasambit nga banwa. Sa una nga 4 ka mga barangay nga apektado Bombo Cham nadugangan ini sang 5 pagid ka mga barangay sa gwa na niya sang 1 kilometer radius. Ini ang ginalakipan sa barangay Tagbak Norte, barangay Galang, barangay Buray, barangay Bita Sur, kag barangay Abilay Norte. Sa impormasyon nga aton nga nabaton nga may positive case man kuno ginaaligar sa Santa Rita Uton sunod kay Vice Mayor Neil Olivares inaiya Bombo Cham wala pa sa ilang nga listahan apang ini i-verify niya subong bangod possible nga yara naman kuno Bombo Cham ang resulta sa sining mga blood samples naging kolekta halin sa mga baboy sa iban nga mga kabarangayan. Sa municipal administrator man kahapon or sa municipal administrator kahapon Bombo Cham may mga barangays naging dugang sa initial nga 5 ka mga suspected African swine fever at kag sunod diri kay Vice Mayor Olivares most likely base kuno amo pa na ang iyang i-verify ang barangay Santa Rita base na dalaman kay tilapit man kuno sa may barangay Tagbak Norte kag barangay Buray nga lakip sa mga barangay nga gin include rin nila Bombo Cham nga positive barangays with African swine fever. Sa ila naman nga calamity fund kung saan obala ni pag istoryahan kung sa diini ipahat-pahat ang ining 5.6 million pesos sunod diri kay Vice Mayor Olivares sa Lunes may patigayonon nga pagsinapol kaupod ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council together with the African Swine Fever Task Force. Dari ilang tawon dari ang ilang calamity fund kung sa diin iga allocate Bombo Cham. So may gipamangkot naton kung bala ang Department of Agriculture maging commit naman dabara sa may ilang banwa sang Uton o galing sunod dari kay Vice Mayor Olivares wala pa siya sa may nabaton nga information with a commitment man abi sa Department of Agriculture kung anong sarang mabulig sa ila Bombo Cham pero kay nag-declare naman sila gani no sang state of calamity for sure may ara naman dira sang access ang iban abing ahensya sang gobyerno, mga concerned agencies, Department of Agriculture, mangin ang Iloilo Provincial Government. Actually, ang office ni Congresswoman Janet Garin sang 1st District of Iloilo, Bombo Cham, nakapakigangot na kuno yan sa local government units ng Uton na ginapangayo naman ang listahan sa mga affected nga swine growers and farmers nga ipreparar ang ining mga listahan kay ti may ara man sang ayuda nga ihatag ang nasambit nga opisina. Ang Department of Agriculture sunod dari kay Vice Mayor Olivares Bombo Cham naga-coordinate naman sa ila halin pa ya sa nag-umpisa ang Bureau of Animal Industry amo ang naga-coordinate sa ila ang Bureau of Animal Industry Bombo Cham under man ini siya sa gihapon sa Department of Agriculture kag kaupod man ang Provincial Agriculture's Office kag Provincial Veterinary Office Bombo Cham. Yari bala aton pamatian si Vice Mayor Neil Olivares. Ongoing ang aton nga disinfection sa kay kagabi nag-operate naman may area dito sa within 100 meters or 1 kilometer nga radius. So sige gyapon ang surveillance kasi ang radius plus ang mga neighboring barangays surveillance kag ang ang dito sa site kin-inspect na tagina ang amon admin nagatutok kag ang mga department heads wala to sang baho sa Batuan Ilaya. Okay. Oo. Pero ang sa mga
ginpang depopulate bala Vice nga mga baboy? Do we have the data, Vice? Ay, wala pa ako data. I hope I can gather it. Okay. Okay, sige pa ang pag-collate sa mga data mo. Pero aside sa may Bita Norte nga may ara sang positive case ng African swine fever, Vice, ang may ara kami na ano bala na baton ng information nga may positive case man sa ASF sa Barangay Santa Rita kuno. Suno sa amon nga municipal administrator kapon during our special session, may mga barangay siya nga gindugang sa initial nga 5 nga na suspected ASF, no. So Santa Rita most likely kasi dala na ina subong kay lapit mo lang ina sa Tagbak Norte kag sa Buray. Okay. Pero do naglapaw na kita sa quarantine area sa 1 kilometer radius, Vice, mga pila na subong ang ang radius bala nga nasakupan kay tinaglapaw kita sa 1 kilometer. Stick pa man kita sa 1 kilometer pero under observation na ang mga adjacent nga area nga barangays. Okay. Pero possible sa Santa Rita may affected naman Vice, since nga tilapitana ilang man ang mga kabarangayan dira with Buray and the others pagid nga affected subong sang or siyam ka mga barangays bala subong nga affected sa mga ASF. Yes, kay ang Buray ka Santa Rita itingay malana kag ang Galang. Okay. Ang plano naton, Vice, sa calamity funds, ano ni siya istoryahan kung sa diin ni magakadto ang 5.6 million pesos? Ang MDRRMC magamiting sa Monday, no? Okay. Together with the ASF, no? ASF Task Force. So bago wala ko kay istorya kay Mayor, he will schedule the MDRRMC meeting on Monday. Okay, so datanan istoryahan kung diin makadtong 5.6 million nga ina-Vice. Yes, so or part of the hindi man siguro maubos yung lamong gina kay may November, December pa. Palayo lang basi ba aptan pa kita pag-giwaw. So part or the biggest part of that calamity funds is of course yatag subong igamiton subong kay na-declare nga under the state of calamity ang Banwa sang Uton. May commit abi Vice na assistance ang Department of Agriculture sa inyo dira sa Banwa? Hindi pa ko wala pa ko information about sina. But then most likely na kay tungod nga na-declare na sang SB under the state of calamity ng Banwa, so may access na kita sa province and other concerned agencies like the DA. In fact, ang office ni Congresswoman Janet Karin nag-coordinate naman sa aton. Kung may ara kita na sang list sa mga affected swine growers, farmers, i-prepare lang kay most likely may ihatag man nga ayuda gikan sa opisina no sa aton nga halangdon nga Congresswoman. Plus kina-work out man na ang any assistance from other government agencies like the DSWD. Okay. Pero sa coordination, abi, Vice, ang Department of Agriculture, from time to time, doon tap man dira sila sa inyo? Doon naga-coordinate man sila sa inyo, Vice? Yes, ongoing kag halin sang last week, halin pa sang nagsugod ini ang aton monitoring pag-depopulate. Aragid ang Bureau of Animal Industries, ang DA, ang Provincial Agriculture Office has been working hand in hand with our MACO, our Municipal Agriculture Office dito sa Banwa sang Uton. Plus ang regional office ng DA ara man gabulig, then ang mga mills nga amon nga mga nagabantay, mga force multipliers namon or PNP na tanod nga nagabantay sa mga border areas, gina-provide sang ang mills gina-provide sang provincial government. Ang iban bala Vice nga mga barangay kay to pagkadto namon kahapon doging kuan kuno sila sang blood samples lang ila mga baboy. Asan una sa most likely balaan naton ang result, Vice? Basi subong ara na. I-verify ko pa na sa aton nga MACO. Batian, Bombochan, si Oton, Vice Mayor Neil Olivares. As of the press time, Bombochan, ang records ng Iloilo Provincial Government sa mga ginpang depopulate ng mga baboy is already 395. Ang una, dari nga record naton last time, that was 305 ka mga ginpang depopulate na dugangan sang 69, Bombochan,
kag ang nagdugang pagid sa subong is 21 ka mga ginpang depopulate nga mga baboy. Actually, ang 21 nga ini nga nagdugang Bombocham within 500 meters lang ini. Samtang ang 69 naman nagligad nga mga inadlaw nga mga ginpang depopulate nga mga baboy within 1 kilometer na ini o kun dugang nga 500 meters na ini Bombocham. Sa gindugang nga 5 naman ka mga barangay sa subong wala pa ini sila sang kaso sang African swine fever kag wala man sang may ginpang depopulate. So possible sunuganing kay Governor Defensor, possible nga madugangan pagid man ini ang pagdepopulate kay may mga contact tracing sila nga ginalantaw kag amo to gani naglapaw na kita sa 1 kilometer radius ang ining 395 nga ini Bombocham kay ti may ara kita 58 cases sang African swine fever. So base pala magsiling ang aton nga mga ang iban abi nga tawo nga tingahaw kam 58 cases lang kay 395 ang depopulate. It's because nga kun mayara abi sang infected bala Bombocham nga African swine fever case sa isa ka piggery bisan isa lang na siya ka baboy nga may virus kun may upod siya nga iban nga mga baboy tanan na sila Bombocham ipang depopulate bangod sa ilang exposure sa amo sila nga baboy na may ara sang African swine fever. All right. So wala gin-confirm ni Ermitan Yubade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombolin. So wala ma-confirm diri ni Vice Mayor Neil Olivares kung may insakto gid man ang 200 ka mga baboy nga gidugang nga gin-depopulate kag ginpanglubong kag suno iya sa Vice Alcalde way kuno sang baho dira iya sa bahin sang Batuan na Ilaya. Depende na sa pumuluyo no? Kamuna kabalo mang binag-binag dira kay ti ang kagawad to iya sang banwa sang Tigbawan kagapon sining adlaw nagpahayag nga nagsungaw na giyang baho kag ang mga CBO ganito nga nag-duty sa border control. Ang iban sila wala naka-duty liwat kay nagsarakit andam busong sa haklo sang baho. Kabay pa nga ti way ini gina sugarcoat sang mga opisyales sang banwa sang uton kag i-lay down kung ano naging man ang matutuod sini iyang estado dira. No? Kay ti para nga mahatagan man sa nagakigo sinig tulupangod kag may mahimo sinigilayon nga mga measures para nga hindi na maglaton pa sa piyak sini iyang mga kabanuhanan. No? Nga kung sa banwa lamang sang uton ti dira gid lang dira nag-umpisa kag dira man iya tapuson ang African swine fever. Hindi na maglaton sa mga kaiping sini nga kabanwanan or pahilayo lang makasulod pa diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Speaking sang syudad, ang alkalde sang syudad sang Pasay, si Mayor Steven Palmares, nagapagwa naman sang iya sining executive order nga nagaban temporarily umpisa Oktubre 18 no sang mga baboy nga makasulod man iya sa syudad sang Pasay sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ang Pasay nga daan may ara sila sang slaughterhouse dito kag ginapanghalungan man sini nila banwa nga ti pailayo lang nga makontaminate man to iya malatnan dito or makalabot dito ang nasambit sining African swine fever inako man iya nga halit para ini sa ila. That is why hindi mo man mabasol ang mga kaiping sini naton nga kaprobinsyahanan nga magpanirado kag magpangudal man sa aton sini nga mga kabumbo mo na ganing ginaligban sa aton sini nga paminsaron kay ang syudad kay probinsya sa Iloilo nagpangudal sa pag lupok man sang balita or impormasyon tuhoy sa African swine fever pero nga nakalabot na diri iya subong mga kabombo sa banwa sang uton. 35 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Sa mga nagapamangkot dira kun bala may tsansa nga ang unvaccinated makasulod sa patio by October 31 to November 1. Ang sabat sang alkalde hindi gid pwede kag hindi iya na pag-i-revise ang iya sini nga executive order. Ini kasunod man sang pila ka pahayag sa mga kabumbo naton sa syudad sa Iloilo nga sa mall gani unvaccinated ka makasulod sa patio nga open. Hindi. May follow up diri si Bombo Angel Tan.
sa kung anong man ang klaro sinadiri banwa, no? Nga mga impormasyon kay basing iban bla nagalaom nga mayara pa sang revision or whatsoever. Lakip na later on istoryahan ta may panibag-o kuno nga forensic result nga ginauyatan ang Special Investigation Task Group kag isumiter pa ni nila. Kag hulaton kung ano ang ila sini ang ano ang mangin resulta sini. Ilaban-laban no madugay-dugayan pang pag-file sa nga kaso. Kag ano ang kaundan sang resolusyon sa pag-file sang cyber libel ni Congresswoman Jam Baronda batok sa kay Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Ora. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi 30 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Check na naton this time si Bombo Angel Tan. Si Mayor Trejas din ako pag i-revise ang yes executive order nga hindi pagpanugutan nga makasulod ang mga unvaccinated citizen sang taga-syudad sa Iloilo sa mga patio. Bombo Angel sa report please come in. Bombo Champ, wala sang plano si Mayor Jerry Treñas nga i-revise pa o kung bag-uhon ang unod sang iya executive order sa tigkalalag. Ang kaundan sini ang nagamando sa pagbawal
sa mga unvaccinated individual Bombo Champ nga magsulod sa mga patio. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyaging recognize ang ideya nga pag-allow sa mga unvaccinated individual sa patio pareho sa sistema sa mall apang iyaging pahayag Bombo Champ nga may lain nga ideya ang COVID team sang syudad when it comes sa paghalong sa tunga sang pandemya. Dugang pa sa matungdan bilang tag-iya man bisang balay kung ikaw Bombo Champ mapasugot kayan nga magbukas ka pertahan, magpadayon kag magpatiner sa mga unvaccinated individual. So umuning punto ni Mayor Jerry Treñas nga kung ikaw man may tag-iya ka sa balay, mapasugot ka, mapasulod sang hindi vaccinated. Kung baga Bombo Champ, sa mall yan, napabayaan, kay wala man ginutok mga tao, pero kung sa patio gid gina-expectar nga after 2 years nga hugot nga restrictions, sa subong liwat na nga ginutok ang mga tao, kag dinaguso man sa pagbisita sa ila nga mga himata nga yara sa patio Bombo Champ. Kag ang sa piyak naman niya bahin, ang sa mall naman iya, amo na ang so far makakita uman nga do bisa patag ni Mayor Jerry Treñas nga do wala yaga ginutok unlike sa patio. Sa iba nga lugar Bombo Champ, ni Mayor Jerry Treñas, iba nga lugar kag probinsya, same lang ang patakaran nga hindi pag-allow sa mga unvaccinated individuals nga magsulod sa patio sa tion sang Tigkalalag. Yari at mamatian ang nanging pahayagman ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. May man ang idea, ang aton nga COVID team, may lain kita yung idea. So Mayor, gina-consider mo bala nga i-revise ang executive order nimo? Hindi. If you read also newspapers, the NCR municipalities and cities are also doing the same thing. Why nila ginapakadto mga unvaccinated ng mga tao sa mga patio at sa kagutok? Maayo man ang idea, maybe they can also apply that to themselves, no? Kung gusto nila sa balay nila, i-open nila sa mga vaccinated, ilan na yung pag-gusto sila. Pero kung nara sila sa patio, hindi sila kakadto. Bali Mayor, sa mga mall na ni kwan ni ara mall ginawa pabayaan, takay way man sila gandi numugay, no? Pero kung sa patio, gandi numugay na kung kisa ang kagutok, igutokin mo. Nabatian ta ang nanging pahayagman ni Mayor Jerry Treñas may kangtanan nga sa sabat niya mismo nga wala na ini siya sa plano nga i-revise pa ang executive order nga di pa panaog niya may kaangtanan sa Tigkalalag nga selebrasyon Bombo Champ. All right. So muna to ang mga hindi iya bakunado hindi iya Bombo Bombo Angel makasulod Yes, Bombo Champ. Kaga, ang mutugan ni Bombo Champ patagman ni Mr. Jack Punlo nga mismo sa front pa lang o sa entrance ang mga patio, i-presentar na ang vaccination card. Ipakita kung vaccinated din man bala kung hindi. Kag ang mutugan ni Bombo Champ, hindi na mag-testing pa, magtuyo pa nga magdala sa mga kabataan sa tiempo, sa pagbisita sa mga patio Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Tisubong may mga panibago naman nga mga variant, mga XBS, XXS, kadamo na lang. So, hindi ta pag-irisgo no? Nga bangod sa sining pagbisita naton sa aton sining mga minatay, padulungan tas patio, magdinaguso kita dito, siguro mas maprisar pa nila kung ang iban sinadira nga mga unvaccinated, pangamuyuan na lang nila sa ila sining tagsa kapuluyan Why man sang problema sinadira siguro sa aton sining mga kabombo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kag ginasa nga na interview si Iloilo City Councilor, no? Standby lang, nice Bombo Cherry, Bombo Chris Na-interview sa Bombo Anay Big Time si Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Inamay kantanan sa warrant of arrest batok sa iya sa kasong cyber libel. Tigiplastar diri ni kagawad pla sa aton sini nga mga kabombo
ang iya man sini iya nga bahin. Iya man sini nga ginexplikar ang mga akusasyon nga ginhaboy sa iya. Batok iya sa kampo ni Congresswoman Jam Barunda. Now, sa bahin sang kongresista, no, yata naton ring resolusyon sa pag-file sang 65 counts sang violation of Section 4, Republic Act 10175, also known as the Cybercrime Prevention Act of 2012, or cyber libel and grave threats under Article 282 of the revised Penal Code as amended by Section 6 of RA 10175 against respondent Plaridel C. Nava. Sunod din sa resolusyon, mga kabombo, sandig sa complainant, iya siningagin aligar nga sang ini siya ang nailiher bilang representative sang Lone Legislative District of Iloilo City sa Congress during sang 2019 elections. Diri na kag nag-umpisa ang pag-atake sa iya ni Councilor Plaridel Nava. Kaya ang respondent nagpadalagan Vice Mayor in the same election under a different political party and ended up losing to complainant's party mate. Respondent Plaridel C. Nava, not able to get over his loss during the polls, continuously attacked complainant Congresswoman Jam Barunda through radio and social media platforms even after the latter took her oath of office as a new member of Congress. Sang July 2019, tubtob July 2022, si Kagawad Plaridel Nava nagagamit kuno sang iya sining personal Facebook account. Nagpost ang mga malisyoso nga mga imputations batok sa complainant nga nagtugas ang dishonor, discredit kag contempt. Sa pila ka mga Facebook post, responded refer to complainant as a prostitute, slut, hooker, and a person living an indecent life. Ginatake man ang honor sang complainant bilang isa ka babaye, pinaagi sa pagsulat nga ini siya ang tinguha kuno banwa nga makuha ang atensyon ni Senator Franklin Drilon, pinaagi sa pakita-kita sang iya sining flat buttocks. Living an indecent life, willing to get naked just to win an election. Love to spread her legs. Kag ang complainant kuno sandig sa resolusyon banwa is a shameless woman reported to have entered Dragon Lodge, isa ka motel diri sa syudad sang Iloilo. Amuning mga nakasulat suno sa complainant si Congresswoman Jam Barunda sa post or Facebook post ni Kagawad na Plaridel Nava. Moreover, sa social media post pagid, complainant was said not to have been issued a pink card. Pink card ini medical proof ini banwa nga gina-issue sa mga naga-engage sa hingalit nga kalipay sa aton sini mga kabumbo, that she was better off dancing naked during a game. Her vagina is always itchy and can easily be sold. In one of the posts, the body of the complainant was made fun by writing before and after. Hope that after all these years, it's your brain that grew and enlarged, Jam, and not your hehe hashtag syupaw ko gugma
mo referring sa complainant's breast as siupaw. Respondent Plaridel Sinaba likewise referred to complainant Congresswoman Jam Baronda as stupid o kun mango or brainless, devil, aswang, crazy, garbage, trash, fool, virus, mentally ill, shameless, idiot, hupya, SOB, rotten, classless, crazy, SOB, useless woman, no breeding, pig, mumo, words that were intended to describe Congresswoman Jam Baronda causing dishonor in disrespect and subject her to public humiliation and ridicule. Complainant was also attributed a crime when responded post that former enriched herself through corruption and SOP, an acronym synonymous to a bribe. Dugang pa sang complainant, ginaligarya diri ang respondent is also criminally liable for grave threats for repeatedly making threats against the life of complainant and members of her family in several Facebook posts. Respondent Kagawad Plaridel Nava wrote that complainant Jam Baronda should choose who between her and her father that should fall on the street or be killed on the street, even making another comment that complainant, Congresswoman Jam Baronda, should try so that all of her family will be wiped out. Panason ang mga Barunda. Respondent for the wrote that she must be terminated at all costs since she has some evil plans against me. I can volunteer to shoot her on her brainless head. Respondent in a different post went to the extent that he is willing to risk his life just to kill the complainant. He guaranteed that the complainant will not be killed only if the latter would make a public apology to respondent and promise not to run for public office again. Upon receipt of this complaint, the undersigned set the case for preliminary investigation. Ang respondent nag-file sa counter affidavit sa complainant. Ang complainant nag-file sa reply affidavit. Then the case was deemed submitted for resolution. Sa counter affidavit ni Kagawad Plaridel Nava, ang respondent nag-aligar nga ang complainant used to be his good friend for more than a decade. Hindi naman nilipod sa ibalos tanan nga tama gid ka close ining duha. Sadto, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Even standing as principal sponsor during the baptism of the complainant's daughter and complainant as the godparent of respondent's daughter during the later part of 2018. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang respondent nag-decide nga magpadulong sa Estados Unidos kaupod sa iyang pamilya kaga nag-file sang leave of absence sa city councilor intending to stay in the USA for good. The complainant pleaded the respondent not to leave. The former declaring her intention to run for mayor, requesting respondent to run for vice mayor as her running mate due to the persistent begging of complainant. Respondent ran for vice mayor during the 2019 elections. In a sudden twist of fate, complainant abandoned respondent and jumped ship to the opposing political party, where the former was offered to run for Congress instead. Despite the said transfer, the parties maintained their communication and complainant promised respondent her full support, which never arrived until election day. Respondent eventually lost and returned to US of A to move peacefully. Respondent Plaridel Sinaba returned to once again join the election process. Complainant Jam Baronda, however, formed an alliance with former city mayor Attorney Joe Duterte Espinosa, who challenged
the respondent. Ang respondent, mga biyan, si Plaridel Sinava, naga-deny sa tanan sini nga akusasyon sang complainant and claims not to own or manage the Facebook account under the name Plaridel Sinava that allegedly posted the defamatory and libelous remarks against the complainant. He added that there are 20 fictitious or ginhimo-himo lamang nga Facebook account nga nagaangkon sang pangalan kag laragway ni Plaridel Nava, some of which have already been deleted by Facebook upon request of the respondent. Respondent alleged that there are still remaining fake accounts using his name, created by enemies in politics to discredit or destroy the respondent. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Tidamo pa sinadrisang mga ginpang plastar sa aton sini nga mga kabumbo. Diri karon sa November 5, ang respondent nag-post sandig diri sa resolusyon sa cyber libel case ni Congresswoman Jam Baronda sa kay Kagawad Plaridel Nava nga sa November 5 kuno nag-post ang respondent nga nag-lead na naman sa prayer si Baronda sa Kongreso, twice na ina nga nag-volunteer siya para kuno abi makatindog man siya kay trying hard sang dating niya. Wala gid class mag-English daw taga rugtong nami tasakon nami lasakon kag dapalon nga babayi sa pakahuyaya sa mga Ilonggo, #brainless, #beach as in bye-bye. Sang November 17, 2019, ang respondent nagpost pagid, basta ara si FMD, hindi kapalak kag kaiksina si Spoking Mango. Ginapahigad siya kag ginaobra second-class citizen. Hindi niya madala sa pag-iwol-iwol sang payos siya nga buli. Si Frank, na-notice ko lang. Next nga mga post diri, na-notice ko lang, sakit tulok ni Rosalie sa iyaman, base may recall si First Lady. November 21, 2019, respondent posted, "This is a grab from the live of Speaker Cayetano. The speaker was showing to the audience the newly refurbished venue for the SEA Games. He was also talking and mentioning some congressmen and cabinet secretaries present while talking to DOTR Secretary Tugade. All of a sudden, the KSP congresswoman who has no good manners and right conduct since childhood emerged from nowhere, pop up her ugly face and wave her hands in order to get attention of Cayetano. Unfortunately for the brainless beach, she was never of Cayetano. She was never recognized by the speaker." Bastos klase babae ni. Wala na sang pinanilagan. "She is a rude woman. She is never approached. Amo na kay naandan mo ang kabastusan sa kabuhi mo. Bisan ano pa nga posisyon ikabit sa lawas mo, gagwa gid ang pagkabastos mo kag pagkapatayuya mo. Cheap, #cheap, #beach, #mango." Sang November 27, nagpost pagid ko si Kagawad Plaridel Nava. "Taking advantage of the limelight, the infamous gate crusher, Madam Spoking Baronda joined Speaker Cayetano in visiting SEA Games facilities just a couple days ago. But when the beleaguered speaker faced the media to answer all controversial issues, she was nowhere to be found. Sa kalipay, ara siya sa kasubo. Bayaan niya si Cayetano, bintawso, klase babaye, user kag ingrato. Bagay gid sa iya ang sungay niya. #devil. May December 3 pagid. Amo ning pagtawag niya sa aswang. December 7, 9, March 21, nagpost pagid diri banwa. Ang respondent, "I hope Spoking Baronda heard the statement of Mayor JPT earlier
hindi ini contest, hindi ini pa indis mga Yankee Uniform Delta India Papa Uniform Tango Alpha kamo. For me, contest and among yapon to nga tinaga are the best words to describe Barunda. Sa aton sini mga kabumbo. Tamo pagidri nga mga ginpanghuya, mga ginpang-post ara sa resolusyon ni Congresswoman Jan Barunda sa pag-file sang kaso, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? But ining kaso banwa, no? Sa aton sini nga mga kabumbo tigin atubang na ini konsehal Plaridel Nava kag he is more than willing nga magatubangay sila kuno sa korte sang kongresista. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pero ti kun mag-amog man sinang sitwasyon do ginapanginwala man abi ni kagawad Plaridel Nava nga siya tong nagagamit sang account sa aton sini nga mga kabumbo. Tikalaw ay nga amo sining mga ginapos batok sa isa iya ka kongresista or bisan kung hindi mo bimabaton nga kongresista na ni si Jan Barunda, ang punto sinadiray nga masakit ni pamatian para sa isa iya ka babayi. Nga mga kasubong sini kasakit nga mga tinaga ang ginpang post sa Facebook or sa social media gamit ang pangalan nga Plaridel Nava. Sa aton sini iya nga mga kabumbo. Ang mga babayi abi hilabi pa sa aton iya nga kultura kag tradisyon, no? Amo niyang ginapakamahal sa tanan. Ginakaabig nga amo ning iwag sang tagsa ka panimalay. Iloy ginarespitar nga kun wala ang iloy, ti ikaw nga ka tinuga, hindi ka man matuga siguro sa ibabaw sang kalibutan kung wala ang iloy, kung wala ang isa ka babayi. Sa aton sini iya karon nga mga kabumbo. Ti kung ano kag ano paman bantayan tanalan ni kung ano mangin dalagan karon sang nasambit sini iya nga kaso. Ang oras 4 minutos na nakaligad sa takna sini nga Las Dos. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Sa aton nga Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 65 días na lang kagapaskwa na. Ini si Bombot Siya, Blanco Hover, gabilin sa imo sang manayanayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu,
Malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sila kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo,
Pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o konlik sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan Sa tanan oras sa Pilipinas, 9 minutos makalipas ng alas 2 sa hapon. Hello, good afternoon gid sa inyo. This is Tita Regine. Yari na kita para nga magdulong sa inyo sa saniya palatuntunan kahapon lamang Friday, October 21, 2022 sa ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 65 days to go before Christmas. Te, ano na? Kumusta na? Excited? Or naghahambal ka mga, ay tani, hindi lang nga dugay pa, no? Sige lang, mga kalagalag pakitaan na before kita mag-full blast sa ating preparasyon para sa Christmas. Well, this afternoon, luwi ko lang po salamatan si Lolo Dencio. Nakaistoryahanay na kami and we're all set para sa pag-interview natin sa iya tomorrow. And sa mga letter senders natin dira, find out tomorrow sino naman ang ating mangin next nga guest. Meaning, mangin winner natin for this week. Kung sa din daog man siya sang 1,000 pesos nga cash. Well, for today, we have exciting stories na i-share para sa inyo. Gani nga, medyo preparar na dira, relax na. Kung ang kilala ko pa, relax lang pag may time. I hope you have the time para nga magpamatigid kung magsunod sa mga istorya diri sa kahapon lamang program, or maybe write your own stories and i-share. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ano na ang atong ambahanon para sa inyo sa sininga hapon from the Bombo Music Festival from Winsett Rose Hakot, Kung Mahal Mo Siya. Good afternoon. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Alam mo ba, dasal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din
mahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti mang doon ka kung saan naglangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, kung sa kanya kaliligaya ako'y magpapaubaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadalis sa pag-ibig ko. Kung mahal, kung mahal kita. Winston Rose Hakot para sa inyo. Eksklusibo ina diri lang sa Bombo Radio Philippines. 16 minutos na makaligad. Ang alas 2 sa hapon. Hello again sa inyo dira nga nakaplastar na, mga manugplastar pa lang. Welcome, hindi pa kamo late. Manug-start pa lang ako sa aton nga first story. Nagikan ini sa kay Mysterious Girl sang Cuartero Capiz. And it says, Dear Tita Regine, just call me Mysterious Girl from Cuartero Capiz. And Tita, before I start my story, I would like to greet you a pleasant afternoon and also to your avid listeners sang kahapon lamang program. Tita, ako man may kasaysayan nga dugay ko na tani i-share. Kaso, ang una wala na save. So, I decided to write again. So, I will start my story. Tita, my story started when I was in high school, wherein grabe nga sacrifices ang ako nga naagyan. Panggarab, pamanggas ka mais, pangtapas mais, para may pangbalon sa eskwelahan. Wala ka choice, kay ginbata ka, nga wala it bulawan nga kutsara. Pero tita, ang tanan nga na-experience ko, ginpasalamatan ko gid, nga naka-learn ako. Pero tita, dungol gid ako sang high school, hehe. Pero nagbakas ako, so nabalaan ko nga maka-eskwela ako sa college. Then, nakagraduate ako sa high school nga naka-grades nga pwede sa course nga akon pagakuhaon sa college. Nag-enroll ako sa isa ka university diri sa 2nd District of Capiz sang education nga course. Kaso tita, BE Ed lang. Kay ang gusto ko tani ang BS Ed, major in science. Kaso wala na ang school ga-offer. So, wala choice, nag-BE Ed na lang ako.
Kag wala man ko choice, kay gusto gid ka parents ko, nga diri lang ako ma-school, hindi na magpa-city. Kay isa pa, para kon Saturday kag Sunday, makabulig ako kapanggarab kung tig-alanina. Kung kay isa, gabulig ko panguling para may allowance pagka-Lunes. Inti nangin madali para sa akong tita nga makagraduate kay kayot lang nga wala ako nakaproceed kay nagmasakit ako tita kang dengue kaysang nag-second year na ako, nagpa-school girl ako kagang obra ko sa karinderya. So, aga pa kami gabugtaw, then nagub na gid kun magtulog. Ti, gatuon pa ako. Siguro naghina ang immune system ko muna nga nagka-dengue ako kag madamo ako nga mga quizzes kag exam nga wala nakuha. Kaso wala gid ako nadulaan sang paglaom. Wherein nagapray lang ako nga may way pa para makaproceed ako. Ang isa ko ka professor, gintalk niya ako nga makuha exam para makaproceed ako. To make the long story short, tita nakapasar ako kag nakagraduate na sa course ko. But tita, wala pa nagtapos ang story ko. Kaysa nakagraduate na ako, dira ko na batyagan ang pangabuhi nga matuod-tuod kaya there were lots of expectations. So, nag-review ako diri sa Iloilo, kaso wala ako focus kay nag-obra ako. Kay naluoy na ako sa parents ko, kay lubong na sa utang tungod sa pag-eskwela ko. So tita, nagahilapit na ang pagkuha ko let exam. Nagtimakas ako, bugtaw aga, para ka-review. Tapos duty naman dason. Last September 2016, nagkuha ko licensure examination for teachers. Sad to say, tita, wala ako nakapasar. Kalain buot ko nga first time ko ma-failure. Kasakit batyagon nga makita ko parents ko nga kuno okay lang sa ila pero nabatyagan ko nga deep inside sakit para sa ila. So that time, tita, na-depress gid ako wherein nag-abot sa time nga I decided to commit suicide. Mayad lang naabutan ako ni nanay kag wala ato na dayon. Then tita, ang pinaka-worst that happened sa akong sitwasyon was gindula ko si God sa akong life. Nga ginbasol ko siya. Siling ko, ano pa ang kulang? What is your true meaning sa life ko? Nga nga nakagraduate pa ako sa course ko nga ni. And at the end man lang gali, hindi ko kapasar. Then tita, nagabot sa point nga wala na ko nagasimbaya. Kag sa adlaw-adlaw nga pagbugtaw ko, wala ko na napanumdum si God nga ara siya sa luyo ko. Tita, as in, I wondered kung paano ko nahimo na kag nahambal inatanan sa iya. Siguro kay that time, hindi pa ako kabalo magbaton ka failure ko. Muna nga naobra ko na. Kag dira ako nagsala gali. So after that, tita, nagpangita ako obra. Kag nagpasalamat gid ako kay nakakita ako work ka maayo. Bisan hindi ako physically qualified kay ti kaniwang gid sa ako niya, permi lang ako na bully nga tulan daw. Tumapalid kun huyupon ka hangin. Pero wala ko ina ginasapak tita. Kag dira ako nakita ang essence ni God sa kabuhi ko. Sa ulihi ko lang na notice ang blessings siya nga nahatag sa akon. Sobra pa sa napangayo ko. Bisan tita nga gintamay ko siya, but it still always guides me in the right way to make my life meaningful. Then, the good thing that God gave me was when He gave me a man who truly loves me. A man who always guides me nga magbalik na sa kay God. So to make the story short, tita, naghinulsol ako. Dako sa ginobra kag pagbasol ko sa iya. Isa lang ang na-learn ko sa natabo sa akon, nga no matter what happens, God is always with us. Kaayo sa iya. Bisan ang muna ginobra ko, wala niya gihapon ako napabayaan. So subong tita,
always na nagasink in sa mind ko nga be patient and do your best. In God's perfect time, maabot gid ang para sa akon. So subong tita, permi na gid ako gatok sa iya, kagapangayo sorry kanahimo ko. Kung may problem ako sa iya ko man ang istorya, kag hindi na madula ang pagpalangga ko sa iya. So tita, hasta na lang diri ang akong sulat. Sorry sa malaba ko nga story. Thank you sa pagbasa and more power to your program. Mysterious Girl, sang Kwartero Capiz. The very first thing that we have to do upon waking up sa aga, no, is to thank the Lord for the blessing na nakabugtaw pa kita. That alone is already a very big blessing para sa atin. That we can still be with our loved ones, that we can still be with our families, that we can still pursue ang aton nga mga gina-dream, that we can still go to work, that we can still go to our classes, and we can still do many good things para sa kaugalingon ta and para man sa iba nga mga tao. So a lot of blessings nga kung kaisa bangod sang aton nga hurt, bangod sang aton nga non-acceptance sang mga nagakatabo sa aton nga kabuhi, hindi ta na ma-appreciate the little things, especially ang mga major things. You know what? Ang tanan nga mga blessings come in so many ways, in so many forms. There is this song, what if the blessings come through raindrops? What if the blessings come through tears, through pains? Hindi bala? And always remember, in good times and in bad, especially in our difficult times, God is always with us. Remember again the song, Footprints in the Sand? Nga sang nangin mabudlay na gid nga pagpanglakaton, he noticed only one set of footprints. And then the God answered, it was then that I carried you. Well, human as we are, we are so impatient, ka-short lang sang aton nga pasensya, and kadasig sa aton nga magsungguditis. Masig mangin pandemic man ang sungguditis, Sunggod-sunggod kita dayon sa kay Lord. Nga sa kadamuon sa mga kaayuhan nga ginhimo niya sa aton sa isa ka butang nga wala niya nahatag sa aton at that time nga ginapangayo naton, masunggod na to sa iya, mangindi na to sa iya, talikdan ta na siya. Very bad. Don't you know that everything that happens to us, that is according to God's great plans. Kung nagsala ka man sa mong feeling mo, sa mga naging desisyon mo, kabahin pa inasang plano sang Ginoo. Basta, just surrender everything to Him, and you would know na wala ka gid niya ginapabayaan. And every prayer that we say, every wish nga ginapangayo natin sa iya, ginapamatian niya na. He always has answers sa aton nga mga questions. Sa pag ginapangayo naton, sometimes mambal siya, hindi lang anay. No for the meantime, may ara nga outright, yes, ang dating. So, hindi pwede, nga happy lang ta kung outright, ihatag niya sa aton, pero kung maghambal siya, not yet, or hindi lang anay, maakig na ta sa iya. Of course not. We just have to simply submit ourselves kung ano ang will ni Lord. Di ba? When we pray, we always end it, but it is always your will, Lord, and not my will. But anyway, I'm sure nga sang nagbalik loob ka na, di ba? He sent you someone nga amugid ang nagbulig sa imo para nga makamuklat ikaw, makarealize ikaw, and the true love nga ginapangita mo gid. Isn't it another blessing? Di ba? But I guess, yes, appreciated mo na ina, acknowledged mo na ina, and so that's why, nga nangin big help man ang tao ngayon na, ang sumong kabahin na sa imo nga pagpangabuhi, because He is also instrumental in bringing you back to God, Kag ikaw gid mismo sa mga realizations mo, diba? Do mangupos ka,
once nga nakamuklat ka na bala, once nakarealize ka na nga how bad we are, how sinful we are. But anyway, God is a God of forgiveness. Why gina siya sila nga, hindi ta kapag i-forgive. Kita lang na yan, no? Ang naghahambal nga, hindi na ko sa imo siya. Never would he say that. But anyway, I'm sure there are still a lot of blessings coming into your life now, no? That gin-re-establish mo liwat ang imong beautiful relationship with Him. And I just hope hindi ka naliwat nga magbuya sa iya. Okay? Sa mga little things na ginapangayo mo, sa mga failures nga wala mo gin-prepare ang imong self, di ba after failure, success? So just be patient. But anyway, I'm sure good things are going to happen sa imong kabuhi. So enjoy every bit of it, every minute of the day. Salamat gid sa imo, mysterious girl Sonduañas, for sharing us a beautiful story ang imong journey. Thank you gid for sharing it diri sa kahapon lamang program. Oras naton 29 minutos na makaligid ang 2:00. We still have more para sa inyo. Magapanabalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang Next story naton is from Lola Amparing, who has another story para sa ating sa semana. My dearest Tita Regine. Good afternoon sa inyong lahat. Mga Bombo personals, mga maukod ng mga listeners, ilibinigid sa imo Tita Regine, maayong hapon sa inyo tanan. Sa nagapamati ako sa balita parte sa scouting, nadumduman ko dayon ang mga hitabo sadto sa naga-teach pa ako. Kung hindi ako malipat, dogin mention ko na ni Anay sa imo sadto nga may National Boy Scout Jamboree sa amon barangay sang una. Ginasulit ko lang sa pagsugid sa imo sadto nga nagdaog ako second place sa Boy Scout raffle. Amo na gani tita, I am reminded sa akong suwerte sadto. You could just imagine, the out of thousands of tickets issued to our pupils, nagdaog ako second prize, ending number 28. Nga birthday sang akong bana, nga born October 28, 1929.
Sa kaluoy ni Lord Jesus, nagdaog man ako grand prize sa general reunion sa amon high school sadto. Abi mo tita, without expectations, ang swerte ko hatag ng ating may kapal with my sincere prayers. Kung mabuot ikaw, nga medyo may kapigiduhon, kaluuyan kagid ni Lord. Titita, ang hindi ko man malipatan, ngang akon utod nga babae sadto, isa ka Boy Scout coordinator sa Las Piñas, Manila, kag nag-upod siya sa mga Boy Scouts sa Las Piñas. Bago sila magpauli, pagkatapos ng jamboree, gindala sang utod ko ang ila Boy Scouts sa balay. Pagkakita sa mga Boy Scouts, sang pula nga artesian well, drinking water sadto, nagpinangayo sila sang empty bottles sang old keg whiskey, kagin puno sang tubig nga artesian well, halin sa artesian well. Titito siling sang isa ka Boy Scout, iinumin ko to sa harapan ng mga magulang ko. Di nila alam na drinking water, baka akala nila na whiskey. Isabi ng mga kasamahan niya, ako, ganito rin ang gagawin namin. So bago sila umuwi, nagtawanan pa silang lahat. Ang isa pa kahitabo sadto, sa 1951, graduating ako sa college, may natabo nga dako nga sunog. The first time nga natabo sa syudad sang Iloilo. Ang akon nga boarding house, located siya sa Mabini Street. Nasunog man. Dako gid ang bulig sa mga Boy Scouts sadto. Sila ang nag-put up sa mga tents sa corner Quezon, Mabini Streets, nga ginsaylohan sang tanan nga nasunugan. Ang amon pagkaon sadto, mga Boy Scouts man ang nagadala sa amon. Siguro, kung hindi lang ako malipat, mga 3 nights and 4 days kami bago maghalin. Tita Regine, sa amon klase sa English, sa CPU sadto, ako lang mag-isa ang nasunugan. Di amo to, ginpahambal ako sang akon nga professor party sa sunog nga kung sa diin natabuan gid ang amon nga boarding house. Medyo tita privileged speech. Tinaluoy man sila sa akon kay isa lang ka maleta ang akon na salbar. Ang iban ko nga mga gamit, clothings and books, ubos na sunog. Hindi ako kadala kag ang mga ariparok o mga alipato nagkakahulog na sa amon. Ang gasoline station sa corner Mabini, Quezon, naglupok sang matunog kag nagdugang ang kalayo nga hindi na masarangan sang mga bombero. Masaling ko Tita Reg, nga month of October, madamo ang blessings and graces showered to me ng ating may kapal. Tita, bisan malabo ang paningin ko, pero ginapilit ko gid magsulat. Kay October, ang napakadibuenas na buwan sa buhay ko. Tuod. Una, ang pagbulig sa amon sa masunugan kami sa tong April 1951. Ikalawa, ang pagkapanalo ko sa Boy Scout raffle, being second place. Kag panalo rin, grand prize sa general reunion sa high school. Sunod, birthday sang bana ko, kag duha ka hinablos ko. Ang isa, October 30, ang akong giniestaran subong. Ang isa, October 31, ang right-hand man sa mga leaders diri sa Banwa, Santa Via. Ang hindi ko man malipatan, nga ang amon best friend kag kumpare, ginlubong, October 28. Kag ang isa ka best friend, kag isa man ka kumpare namon, napatay sa amo man nga petsa, October 28. Ang isa sa ila tita, anak sang close friend ni nanay, nga amo ang nagagasto tanan sang akon kinahanglanon halin sa high school hasta mag-college. Pag masakit sang akon nga bana sadto, ginpahulam niya ako 20,000 pesos para igasto sa hospital. Tama gid kaalwan kag mabinuligon. Sang ulihi, pag masakit niya nga ara pa siya sa hospital, ginpatawag niya ang iya nga kabataan. Sa nga tiyempo, ara man kami ni nanay sa luyo niya sa hospital. So amo ini ang ginbilin niya nga mga tinaga sa iya mga kabataan.
Ini si Amparing bilango ninyo nga utod ninyo tanan. Mabuot siya, matinahuron, kag akon siya palangga. Pareho man sa pagpalangga ko sa inyo. Abi mo tita, may doktor siya, abogado, engineer, puros mga professionals. Kag mabuot man sila tanan ang iya mga kabataan. Kitapuson ko na ini tita, nagaluha ang akon mga mata sa madumduman ko ang nagliligad ng mga hitabo. Nangin blessings and graces given to me by our dear Lord Jesus. Thank you, Lord, and may the Lord Jesus continue His blessings and graces to all of us. Lastly, here's my sincere love. Regards and kisses to all, especially to you, Tita Regine. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing, and of course, with matching poem. Buwan ng Oktubre. Mahal na buwan ng mga Boy Scouts. Maaasahan sa mga gawain kinakailangan. Lahat na oras, palaging handa, laging tinitiis ang kahirapan. Kung may sunog, mabilis. Nagtutulungan, walang pagod kung kinakailangan. Di binibilang ang kahirapan. Kusang tinutulungan mga taong nangangailangan. Maraming grasyang nakamit sa buwan ng Oktubre. Sa awa ng Diyos, dahil sa kabutihan, huwag kalimutan ang may kapal. Tutulungan ka kung ikay may kabaitan. Huwag bibilangin ang kahirapan, di mo alam ang awa ay makamtan, kaya itanim sa utak natin ang kabutihan para sa kapwa natin. Upang mananatili ang kasiyahan, isipin palagi ang kabutihan. Bigyan ng magandang pagtingin, pupurihin ang mga batang Boy Scouts natin. Mamahalin ang mga batang Boy Scouts dahil sa gawaing pagtutulungan, walang pagod sa kahirapan upang makamit nila ang kaligayahan. Mabuhay ang batang Boy Scout! Since ginakabig mo, Lola, ang October as your super lucky month, we are praying, no, that more blessings and more good news would be coming your way for this month of October. May 1 week pa kita to go before matapos ang Oktubre, and you do not know, di ba? Ang gracious ng Ginoo, gaabot na yan, no? Daw ulan. So kabay nga masalo mo gid ang tanan nga mga grasya nga imo nga luyag nga or ang nga luyag ihatag sang Ginoo para sa imo, and I'm sure you would truly appreciate ang tanan nga ina. Well, with the people around you nga nagapalangga sa imo, your family, so always think hindi ka nag-iisa, ha. Never ever think na nag-iisa ka kay kadamo sa mga nagalove sa imo, Lola. Well, I just hope you're still in good health, ha? And take care always of your health. Dapat, medyo lakat-lakat man na pag may time, kung kaya nga mag-little exercise. I'm sure sa diet mo, daw super strict ka man niya siguro, no? Kag sa imo nga mga meds dira, don't skip ang mga bulong. Kung may dapat imnon gid. And most of all, stay happy in thoughts. And sa imo nga well-being, take care of it. Salamat gid sa imo, Lola Amparing, for sharing again diri sa kahapon lamang program. 42 minutos na, makaligad ang alas 2 sa hapon. Magabalik kita with more diri sa KLP. Pagkatapos ng gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas, ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog. Importante ang kahiwatan dito sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana tubtub sa Oktubre 22. Sa Sabado, that's tomorrow. Well, mga kabombo, magabalik si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda dala ang promisa nga sila ang maghahatag sa aton sa isa ka malipayon nga gabi sang musical show. Kag ini magaumpisa alas 6 sa gabi sa October 22 nga episode sang concert at The Plaza. Sa amo nga event na pulo again ka mga espesyal kag matahom nga mga Plazuela di Iloilo Mugs ang igapanghatag sa mga suki. Kag sa October 23, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganaan sa Latolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag na magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tiyon sang misa, pangayo naton sa Ginoo nga tanan nga makabudlay kag mga pagtilaw nga ginapangatubang naton sa karon. Ang magabulig duso sa aton para pabaskugon kag pabakuron pagid ang aton nga pagtuo sa Ginoo. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And moving on sa aton nga next story, may ari diri si Capricorn girl sang Dueñas nga luyagman nga ipabati sa aton nga iya istorya. Good afternoon, Tita Regine. Long-time listener gid ang family ko sa programa ninyo nga kahapon lamang. Nadakoan ko na gid nga ang akon parents permi gid nagapamati sa inyo nga program. By the way, Tita Regine, bago gali ako magsalaysay sa akon nga istorya, tawagan ako sa code name nga Capricorn Girl, taga Dueñas. Suguran ka ako ng istorya. 8 kami nga mag-ulutod, kag ako ang youngest sa amon. Ang ako nanay kag tatay, pareho na nga senior citizens. Si nanay ko, ang iya half body paralyzed na, tungod sa stroke. Kag ang akong tatay, masakiton man, kay ti, tungod sa kamalamon niya, kag medyo bungol na gid pati. Tita Regine, hindi ko gid malipatan ang situation namon sang una, nga sobra bala kapigado. Ang amon tatay, ang iya nga obra sang una, karga tapas katubo, sa isa ka hasyenda sa amon nga lugar or pang-arado kag pangani kung sa diin may aranihon sa amon. Tigong ka isa, ginabalibaran pa si tatay. Nga di ta na pwede ka ani, kay ti may manug-ani na ang tag-iya sang parayan. Ti wala gid mahimo ang amon amay kundi magpauli sa balay nga nagapalibog kung ano na naman ang iya nga ipakaon sa amon. Ti kaya ang amon iloy sa balay lang man tita para mag-atipan man sa amon.
Haros mga family namon kag iba nga kilala ni tatay, ginautangan na niya. Tapos obrahan niya lang tita para may ibakal na naman sang bugas namon. Pero bisan paano tita, matandos gid ang amon amay mananom sang pwede makaon kag mabaligya. Pareho sang saging, kamote, mais, mani kag mga laswa. Abi mo tita, ang amon nga bugas ang una, may lamod nga mais nga pula pa para magdamo. Di ang bugas tita usually NFA pa or ang pinaka low class gid sang bugas, basta barato. Ginatawag namon nga bahay. Ti medyo mabasko gid kaunon tita, especially kung bahaw na siya. Kung sa eskwelahan kami tita, ginahawa mo man katago sang imo nga balon nga lunch. Kaya ang imo nga kanon, may ara lamod nga mais. Tapos ang imo sudan, isa ka bilog nga tabagak, sinugba or wala na gid tita. Kung wala na gid, ang ugbos sang balingoy nga may gata. Namit na. Tapos ang imo mga classmates, may mga balon nga kwarta para sa recess. Amon niya, swerte mo kung may piso ka or mahulat ka na lang sang rasyon nga bulgur nga may balunggay. Pero wala gid ato siya naging hadlang nga maghimakas kami nga makaeskwela. Kay hambal ni tatay, amo lang gid na ang iya mga ipanubli sa amon. Kay sila ni nanay, wala gid sang may tinapusan. During rainy season, tita, kabudlay gid. Kay ang amon raincoat, plastic sang abono. Tapos ang amon payong, dahon sang badyang or dahon sang saging. Kag imo na nga bitbiton tsinelas mo, hayti, basi mabitas sa lutak. Hambal ni tatay, sige lang, antos lang kamo anay, hay pigado gid kita. Tita ga eskwela gali kami sa Banwa, kag ginalakat lang gid namo na siya pakadto sa school. Tapos may suba pa kami nga ginaagyan adlaw-adlaw. Ti kun magbaha, makaluluoy gid kami tita. Kay ti tabukon gid namo nina para makaeskwela lang kami. Tapos i-guide lang kami sang akon nga brother sa pagtabok. Dason ang amon bayo or uniform, pati amon bag, putson lang ka plastic ka abono para di mabasa kag didto na kami mailis kabayo or uniform sa mga katubuhan. Kag ang basa nga bayo, ibili namon sa puno sang tubo kag sa hapon gamiton liwat para magtabok sa suba. Abilidad, no. Tita, di man kami maalam pero gusto gid sang amon parents nga makatapos kami sa pag-eskwela. Abi mo, Tita Regine, damo gid kami na miss sang amon kabataan. Time sang una, kay every Saturday and Sunday or summer, tita bantay kaya karbaw or maobra ikaw sa hasyenda panghilamon sa kampo. Samtang ya iba nga bata, ga-enjoy sang ilang rest time after school. Pero life must go on gid tita. Ang isa pa gid nga ginakulbaan ko gid sang una, during months of July to September, kay tagurutom na gid na sa amon, kag wala man may maubrahan ang amon amay. Dumduman ko gid tita nga ang amon lunch nga kanon mais nga pula nga gingaling lang namon sa bato nga galingan, tapos gintigaang ni nanay, tapos asin lang ang sudan. Nakita ko gid tita nga nagakaon kami, si nanay nagatulo ang iya luha. Hambal ko sa kaugalingon ko. Makatapos lang ako kag makaobra, baklon ko gid tanan nga pagkaon nga wala namo nakaon. Kag di na kami magantos paliwat. Pareho sang naagya namo. To make the long story short, tita, nakagraduate ako high school, kag sa masubo nga palad, wala ako nang ka-college that time. Kag kaysang time nga college graduation sang ako nga sister, ginatake si nanay, kag na-stroke gid tita. So wala ako choice kundi mag-stop. Ginbuligan ko si tatay, kag ang akong brother nga mag-obra sa kampo katubo. After 1 year, tita, ginhimakasan gid ako sang akon nga sister nga gastuhan sa pag-eskwela ko sa college kay nakaobra na siya sa Manila. Nag-enroll ako sa isa kadakong university diri sa La Paz, Iloilo City. Abi ko tita, diretso na gid ang college ko. Pero after 1 sem, ginistorya ako sang akon nga sister nga mag-stop anay kay daw di gid siya kasarang pa nga maggasto sa pag-eskwela ko. So wala na ako namilit.
Ginhimos ko na ang akong gamit sa boarding house, kag magpauli na sa balay. Siyempre nasubuan ako tita, kay stop na naman ako, pero wala man ko choice. Samtang sa balay ako, ang akong tiya nag-istorya sa iya nga bata nga dito sa Amerika about sa akong pag-eskwela. Kaginsigida tita, kinkaduan ako sang tiya ko, kagin-istorya niya kami ni tatay nga gastusan sang akong cousin ang 1 sem, including ang allowance ko, para ang sister ko makatipon anay sang panggastos ko next sem. Nalipay gid kami tita sa dako nga bulig sang akong cousin. In short, nakagraduate gid man ako sa Marian sa 4-year course. Dako gid ang pasalamat ko kay tido sa Anubala may diploma na ako. Makapangita na gid ako sang obra nga medyo maayo. Pero abi mo tita, ang course ko nga ginkuha, di ko gid tani gusto. Pero siling ko, sige lang, importante sa akon makagraduate kag makadiploma. After ko nakagraduate, nagpahuway anay ako mga 3 months while waiting sa release ng TOR ko para makalakat ako sa Manila. Bautita, sandito na ako sa Manila. Nag-start na ako apply sa bisan ano lang nga work, pero daw di pagitiun. Almost 8 months nga wala ako nakakita sang obra tita. Wala gid ako nagdula sang paglaom, hasta nga nagabot na gid ang tion kag nakakita na ako obra. Wala gid ako nag-expect nga puro dalago nga mga companies ang akon nga maubrahan. Pero wala pagid ko naguntat pang-apply sa iba nga company tita, kay may dream ako to travel around the world. Kag wala ako mapaslawi tita. Year 2016, naging isa na ako ka seafarer sa isa ka largest cruise line in the world. Very thankful ako tita sa Diyos nga natuman ang akon handom kag sa tanan nga blessings niya, kag sa akon nga family, especially sa sister ko nga nagastos sa akon, kag sa cousin ko, kag sa family niya. Hopefully tita sa tagpalamati sang imong mga program, makuhaan man nila leksyon kag idea ang akon nga istorya nga magpursigi ka lang, makuha mo gid ang dream mo. Basta updan lang sang pagpangamuyo permi. Kag kung anuman nga kabudlay ang imo nga maagyan sa imo nga kinabuhi, himua lang inspirasyon, kag butangan mo gid determinasyon. Kay ang Diyos wala nagatulog, basta magsalig ka lang sa iya. Balang ko tita daw lawig na gidining akong istorya, kag thank you so much. God bless and stay safe always. Tagpadala, Capricorn Girl, Sanduanias. Well, you said it well. Wala naman ako sang idugang no, sa imo nga ginpang bilin diri sa aton, especially ang matahong mga linya mo sa last part sang imo nga story. I agree with you totally. Basta hindi ka lang bala magpangindi, no? Sige lang kung may mga hindrances like may mga temporary anay nga mga pag-stop sa imong pag-eskwela or sa imong mga dreams. Don't be disappointed, don't be frustrated, and most especially, never ever think that wala na, no? Wala na tsansa, wala na pag-asa. Of course, habang buhay, may pag-asa. And for as long as wala ka lang yagid gauntat, no? Sa imo nga pagpalapit nga matuman mo ang imo nga mga dreams, ang imo nga mga goals sa imo nga kabuhi. Amo na gani no, ang aton balang pagpangabuhi, ang in mind naton is ina bala nga tuloy-tuloy lang gid no, like second ga eskwela ka tuloy-tuloy lang, wala lang sang untatanay. Kun after sang pag-eskwela, diretso dayon sa pag-obra. Pero panamdum mo naton no, ang aton mga plano sometimes hindi man amo sinano ang mga plano sa ating Ginoo. So always just follow kung ano ang luyag niya nga mga tabo para sa aton. Kay siya na yang designer sa aton nga kabuhi, siya na yang may maayo nga mga plano para sa aton. So all we need to do is simply strengthen our faith sa iya. And of course, no, always believe na there is still hope and something good
is coming. Dapat mo na, be always positive. Hindi lang sa mga masakit. Alright? Positive sa thinking and sa mindset. Thank you so much, Gid, sa imo, Capricorn girl. I wish you luck in every endeavor nga imo nga luyag nga isudlan. Basta may gina-dream. May makaduan, Gid, no? Sa ulihi. So, go, go, go. Thank you so much, Gid. Ato nga oras, impunto 3:00 sa hapon. And again, sa ato nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 65 days before Christmas, kagbangod nga espesyal ikaw para sa amon. Yari ang pamaskong musikang handog ng Bombo Radyo para sa imo, bangod palangga ka sang Bombo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at
batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh mas maligayang Pasko. Anong saya, ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Lapit na lang ang Pasko, 65 days to go before Christmas. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine, nagapasalamat gid sa inyo for sharing your time and your stories with me sa sining nga hapon diri sa Kahapon Lamang program. Balikay kita buwas with our interview with Lolo Dencho, our winner, and know kung sino ato nga winner for tomorrow para sa sining nga semana. Maraming salamat sa inyo. Good afternoon.